Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto Diri sa New FM, Bombo Radio Iloilo, flagship station sang the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules, Disyembre 25 tuig 2024. Karon o konsumong ginasulog naton ang adlaw sang Christmas o konang pagkabunang ni ninyo Hesus Kristo. Merry Christmas to one and all! Sa gihapon ini mo lang mo ang kurban, Bombot Shama Blanco Hover. Sa aton sining pagpangalagad ang countdown naman sini nato ni Bombo Chris, di ba? New Year's countdown, pilayahan ang kadlaw na lang antes ang bagong tuig. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Pito na lang kadlaw kung isa ka semana bagong tuig na. Sa liwat, ini si Bombot Shama Blanco Hover kag dalagkuan karon nga mga balita ang aton sining pagaistoryahan sa mga headlines. Sa hibalo naton ang assessment sa Christmas Eve. Nagikan sa aton siniiyang mga otoridad o nagikan sa Police Regional Office 6 kag Subongman, Iloilo Police Provincial Office ang pagselebrar sang Pasko patimaan nga buhi si Kristo sa tagsa kakabuhi sang tawo. Kaangot sa pagselebrar naton karon sang Pasko, pagpalangganay sa tagsa-tagsa subong nga Pasko mas labi kuno nga importante kun ipaanggid sa handa sa lamesa. Kag sa aton siniiya nga police reports, gwardiya sakay sa inyong motorsiklo patay matapos makabunggo sa poste sa Banwasang Pututan. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamuya sa gihapon sa paghulog sa inyo sining mga entries sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Nagahilapit na lang aton sining deadline sa mga nagapamangkot Bombot Sampa nutong inulog ko sa week number 1, week number 2, week number 3, week number 4, 5, 6, and 7. Kay duwala pag hindi ang akon sining swerte, hindi ka magkabalaka. Kay basing swerte mo ara sa Grand Draw. Kaga kung nakahulog ka na from week number 1 to week number 7 para nga mas dako pagin ang swerte mo, dugangi kag damuha pagin ang mga entries mo para iya sa nagahilapit nga Grand Draw. Kay tanan sini nga mga non-winning entries from week number 1 to week number 7 ang qualified sa gyapon sa aton nga Grand Draw. Detalye sa madalagkuan kag mga nagapaunang mga balita, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Galibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Merry Christmas! This is Bombo Network News. Noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Maligayang Pasko mga kabombo, ngayon ay araw ho ng Miyerkules, Disyembre 25 tong 2024 at 7 days to go bago naman ang pagpasok ng taong 2025.
Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, maraming probinsya uulanin sa kabuuan ng maghapong ito. Iba pang mga update, abangan mamaya. Samantala, ang Oriental Mindoro naman isinilalim na sa state of calamity dahil yan sa nararanasang mga pagbaha. Christmas chills ramdam sa Baguio City. Pero buhos sa mga turista siksika na at lalo pang lumulobo. Samantala, nasa mahigit 50,000 na mga Dabawenyo abay nakatanggap ho ng pamasko mula sa pamilya Duterte. At sa atin pang karagdagang update, si Defense Secretary Chodoroy nakusahan ng China na sumusuporta umano sa mga criminal syndicates. Samantala, nasa 25 firecracker-related injuries na itala ng Department of Health sa kasagsagan ng selebrasyon ng Pasko. At sa ating balitang palakasan, 10 NBA teams bibida sa Christmas Day Games at iba pang mga kaabang-abang na laro mamaya. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ramdam na mga kabombo ang Christmas chills dyan sa Baguio City o City of Pines ngayong araw ng Pasko, 25 ng Disyembre ng taong 2024. Sa pagsalubong ng Pasko ay naitala mga kabombong 17 degrees Celsius sa City of Pines na isa sa mga pangunahing dahilan ng pagbuhos ng mga bumibisita na libu-libong turista tuwing sumasapit ang ganitong holiday rush. Inaasahan naman na unti-unting tatas pa ang temperatura sa naturang lungsod dahil nga siksika na yung mga tao at nag-peak na ho mga kabombo sa 22 degrees Celsius nitong hapon. Pero pagka madaling araw, kaya naman ay gabi, ay mababa ang level ng temperaturang na itatala. Samantala, maliban sa Baguio City, ay naramdaman din ang malamig na panahon sa iba pang lugar nitong nakalipas na araw kasabay nga ng pagsalubong sa Pasko. Pangunahin na sa ilang lugar sa Luzon. Kinabibilangan nito ng mga sumusunod, yung area ng Itbay at Batanes 19 degrees o 19.5 degrees Celsius, diyan sa Tanay Rizal 20 degrees Celsius, yung Calayan Cagayan nasa 21.9 degrees Celsius at ang Tuguegarao naman ay nasa 22 degrees Celsius. Ang Northern Luzon mga kabombo, ang pangunahing naapektuhan kasi ng pag-iral ng hanging amihan o northeast monsoon. Ang weather system na kalimitang nagdudulot ng malamig na temperatura na pangunahing iniuugnay sa panahon ng Kapaskuhan. Ito naman ay nanggagaling sa Russia at China at popular sa tawag na Siberian wind. Ngayong araw ng Pasko mga kabombo, inaasahan na magpapatuloy pa ang malamig na temperatura sa mga naturang lugar. Bombo Weather Update. Asahan na ang maulang lagay ng panahon sa karamihan ng lugar sa Luzon ngayong araw ng Pasko. Ito ay batay pa rin sa nilabas na pagtataya ng State Weather Bureau ngayong araw. Pangunahin pa rin nakaapekto ang umiiral ho na shear line at itong northeast monsoon o amihan sa ilang lugar sa bansa. Ngayong araw ay ulan nga ang bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Central Luzon. Dulot pa rin yan ang pag-iral ng shear line. Mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa Cagayan Valley Region at Cordillera Administrative Region. Epekto pa rin ng pag-iral ng northeast monsoon o itong amihan. Panakanakang pag-ulan naman ang aasahan ngayong araw sa nalalabing bahagi ng Luzon dahil sa amihan, habang sa may bahagi ng Palawan at Eastern Visayas ay maaari ring maging maulan at maapektuhan nga ng umiiral na shear line. Kaugnay pa rin naman nararanasan mga pag-ulan, isinailalim na ho sa state of calamity ang probinsya ng Oriental Mindoro dahil yan sa mga pagbaha na dulot ng shear line. Dahil nga sa nasabing deklarasyon ay magagamit na ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang calamity funds. Ito'y upang mas lalo pang mapabilis ang isinasagawang fast-track measures ng lalawigan. Apektado ng naturang mga pagbaha ang nasa 4,300 na pamilya at patuloy naman na binabaha ang mga munisipalidad ng Nauhan, Calapan City at Victoria. Naka-alerto naman ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council upang umalalay sa mga residenteng maapektuhan pa ng tuloy-tuloy na mga pagbaha. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay maagang nagtungo ay itong mga kaanak ni Mary Jane Veloso sa Correctional Institution for Women
Diyan sa Mandaluyong City ngayong araw ng Pasko, Disyembre 25. Umabot sa 26 na family members ang sakay ng mga nirentahang sasakyan na pawang ninanais makita nga itong si Mary Jane na mahigit 14 na taong nakulong sa bansang Indonesia. Dala na mga ito ang ilan sa mga pagkaing hiniling mismo ni Mary Jane Veloso tulad ng sinigang, tinumis at spaghetti. Si Mary Jane Veloso nga ay ilang araw nang nakakulong sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City mula nung maibalik siya sa bansa. Kasunod na rin ang pagpayag ng Indonesian authorities na mailipat ang kanyang kustodiya sa gobyerno ng Pilipinas. Sa kanyang pagbabalik bansa, hinihiling ng kanyang mga kaanak at maging ng abogado nito na mabigyan siya ng executive clemency upang tuluyan ng makalaya at makasama ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang 2 anak. Bago nagtungo itong si Mary Jane Veloso sa Indonesia, iniwan niya ang 2 anak sa lalaki sa pangalaga ng kanyang mga magulang sa Nueva Ecija. Ang 2 ay kapwa teenager na sa kasalukuyan. Ilang grupo na rin ang nanawagan ng tuluyang pagpapalaya kay Mary Jane Veloso upang makasama niya ang kanyang mga anak. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ilang pamilya mas pinili raw na magpasko sa Luneta Park o dyan sa Rizal Park sa lungsod ng Maynila sa kabila yan ng masungit talagay ng panahon at may iba pa mga pasyalan naman na maaari din puntahan dito sa ating bansa. Yan at iba pa hong mga update dyan sa mga pasyalan ating aalamin mamaya lamang, samantalang sa mga karagdagan pang balita, Bombo Vic. Yes, Bombo Dennis, muling ang binanata ng Department of National Defense o DND ang China at sinabing ito nga ay sumusuporta umano sa mga criminal syndicates. Ginawa mismo ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro ang naturang akusasyon bilang pagdepensa naman sa magiging deployment ng US mid-range missile asset dito sa ating bansa. Ayon nga sa kalihim, patuloy ang China sa pagbuo ng mga nuclear arsenal at ballistic missile. Una nang sinabi ng Pilipinas na plano nitong bumili ng US Typhoon missile system bilang bahagi na rin ng pagprotekta sa maritime interest ng ating bansa. Paliwanag pa ni Teodoro na ang mga hakbang na ito ng China ay para lamang palalain ang tensyon at ang instability sa pinag-aagawang rehiyon. Sa iba pa nating balita, naaresto ng Philippine Coast Guard ang 2 individual dahil sa manoy fixing activities o yung hindi otorisado na pag-aalok ng mga bilisan at agarang biyahe kalakip ng malaking pamasahe o kaya naman ay kabayaran. Ayon nga sa Coast Guard District Southern Tagalog, nahuli nila ang 2 habang nasa kalagitnaan ng kanilang transaksyon para sa modus operandi at iniaalok doon sa mga dumarating na pasahero at mga motorista ang nasabing scheme. Ginamit na pang-akit ng mga ito ang umano'y mas mabilis na boarding services o mas mabilis na pagsakay doon sa mga sasakyang pandagat at agarang paglalayag mula naman sa pier patungo sa kanilang destinasyon. Ilan sa mga ebidensya na nasamsam ay yung pag-iingat ng mga ito ng tulad ng cellphone, mark money at budol money na ginagamit nga ng mga kahalintulad ng mga fixers dyan sa mga pantalan. Sa karagdagang pagtatanong na ginawa naman ng Philippine Coast Guard personnel sa isa sa mga biktima, papunta sana ito ng Mindoro pero inalok daw siya ng mas madali ang boarding process ngunit hinihingan ng 1,000 pisong bayad. Ang bayad mga kabombo ay ibibigay lamang kapag nakasakay na ang mga ito sa barko. Ikwinento ng naturang biktima na ilan sa kanyang mga kasamahan ang inalok din ng katulad na halaga. Sa kasalukuyan ay patuloy ang isinasagawang karagdagan pang imbestigasyon para naman na matukoy ang posibleng kasabwat ng 2 fixer dyan sa naturang pantalan. Dinala na rin ang 2 sa kustodiya ng Philippine National Police Maritime Group at inihahanda na ang kasong kanilang kakaharapin kaugnay naman ng kanilang illegal na aktibidad sa naturang pantalan upang huwag na rin itong pamarisan kahalintulad nga ng mga hakbang na kanyang ginagawa sa panahon
na sinasamantala nila itong kasalukuyang pagdami ng mga pasahero sa mga pantalan at pinagkakakitaan kahit pwede naman na dumaan sa tamang proseso lamang. Tayo ng mga karagdagan report. Ilang pamilya mga kabombo, kumustahin natin paano nga ba sila nag-celebrate ng Pasko dyan sa mga open area knowing na napakatindi ng mga pag-ulang nararanasan dito sa Metro Manila area at mga karatig na lugar. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Sa kabila ng masungit na panahon ngayong araw December 25, pinili ng ilang pamilya na magdiwang ng Pasko dito sa Luneta Park sa lungsod ng Maynila. Sa paglilibot ng Bombo Radyo sa isa sa pinakatanyag na pasyalan ng Luneta Park, ibinahagi na ilang pamilyang daylan sa likod ng kanilang pagdiriwang ng Pasko rito. Ayon kay Yuna Daguman, mula pa sa Mindanao, hiling daw ito ng kanyang anak ang magpasko sa Luneta upang makita ang ribulto ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Kasama rin ni Yuna ang kanyang asawa na si Jory na magdiwang ng Pasko. Naanya, kahit masungit ang panahon, masaya pa rin daw siya dahil huling punta niya rito sa Luneta ay noon pang 2007. Hindi rin nagpatinag ang pamilya Arcilla kung saan, bukod sa salo-salo ay may exchange gift pa. Ayon kay Edgar Arcilla, taon-taon na raw nila itong nakagawang gawin at pangalawang beses na nila rito sa Luneta magpapasko. Samantala, nanghihinaing naman ang pamilya De La Cruz dahil hindi raw sila makalilibot masyado dahil sa masungit na panahon. Sa panayam kay Rodora De La Cruz, first time raw ng kanilang mga anak sa Luneta dahilan kung bakit dito sila magpapasko. Bagamat maulan at nanghinaing si Rodora, susulitin daw nilang pagkakataon na ito upang ipagdiwang ang Pasko. Sa kabila po ng masungit na panahon, pinili niyo pong magpasko sa Luneta. Bakit po? Gusto po ng anak para makapasyal po siya. Kaya gusto niya makita si Jose Rizal. Dito lang po, ikot-ikot, picture-picture. Anak ko, first time po siya ngayon. Kahit masama ang panahon, gusto pa rin namin siyang ipasyal dito sa Luneta. Inisip namin na medyo malapit na lugar. Kasi taga-ano kami, Novaliches. Wala, ito, konting kasiyahan lang, kakain-kain, tapos exchange gift. Ayun lang. Ilan po kayo dito sa pamilya? Bali, 11 na kami dito. Kasi dahil sa mga bata, first time nila gusto nilang makita kung ano yung view ng Luneta Park. First time po. Kumusta po ang experience po ngayon na maulan? Mabasa, parang hindi masyadong enjoy. Sayang. At maulan ng panahon, hindi masyadong makakapasyal. Kumpara nung nakarang taon, mas matumal ang bumibisita ng pamilya rito sa Luneta Park matapos bumuhos ang ulan. Ngunit sa kabila nito, may mga tent na masisilungan ng ilang individual na patuloy na bibisita ngayong araw ng Pasko. Ayon naman sa otoridad ng Luneta Park, mayroong extended operating hours ng parke ng hanggang alas 11 ng gabi upang masulit ng mga bumibisita. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya ng Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Rina. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Nananatili ang Canlaon Volcano sa alert level number 3 na nangangahulugan na mataas pa rin ang aktibidad nito o abnormalidad. Dito mga kabombo, nakapagtala na naman ng 7 pagbuga ng abo na tumagal ho ito ng 3 minuto hanggang 2 oras at 26 na minuto naman ang habap. Mayroon ding 25 volcanic earthquakes, kabilang na ang 5 volcanic tremors na kanilang nai-record. Nakapagtala rin mga kabombo ng sulfur dioxide flux na nasa 3,585 na tonelada. At yung steaming plumes ay umabot ng 1,200 metrong taas. Ang makapal at grayish na kulay ng abo at yan ay bahagi ng pagsingaw, manakanakang abo ang inilalabas ng naturang bulkan sa kanyang main crater. Napadpad naman ito sa Timog Kanluran direksyon at Timog-Timog Kanluran, bagay na nakakaapekto sa ilang mga residente.
may natukoy pa rin na mga ground deformation o pamamaga ng bulkan, indikasyon na aktibo pa rin at maaari pa ang mga panibagong pagbuga ng abo mula dyan sa mismong crater ng Bulkang Kanlaon. Samantala mga kabombot kasernation, ito namang Civil Defense abay nakaalerto kasunod yan ng kasalukuyang kalamidad at weather disturbances at pinasiguro rin ang kaligtasan ng publiko. Alamin natin ang buong detalye. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Pinasisiguro ni Civil Defense Administrator at NDRRMC Executive Director Undersecretary Ariel Nepomuceno ang kaligtasan ng publiko at ang epektibong pagtugon sa kalamidad. Ito'y kasunod sa ipinatawag na Emergency Preparedness Meeting ng opisyal para tugunan ang mga patuloy na banta mula sa shear line, pagputok ng kanlaong bulkan at ang sunod-sunod na lindol sa baybayin ng Ilocos Sur. Sa pulong, naglabas si Nepomuceno ng mahalagang direktiba kabilang sa tinalakay ang pagsasagawa ng mapping at contingency plan. Batay sa ulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, kasalukuyang nakaka-apekto sa loong shear line sa Southern Luzon at Eastern Visayas, habang ang Northeast monsoon naman nakaka-impluwensya sa ilang bahagi ng Luzon. Heavy to intense rains ang inaasahan sa Eastern Visayas, Bicol Region, Calabarzon at Momaropa, habang moderate to heavy rains naman ang inaasahan sa Metro Manila at Caratig Region. Bukod pa rito, ang ashfall mula sa Mount Kanlaon ay tinatayang aanod pa Kanluran patungong Timog Kanluran na nagdudulot ng banta sa mga kalapit na komunidad. Isinampong naman ni Nepomuceno at ng NDRRMC ang agarang pangangailangan para sa paghahanda at mga aktibong hakbang ng shear line, pagsabog ng Bulkang Kanlaon at kamakailang seismic activity. Hinimok naman ang mga komunidad na manatiling may kaalaman at sumunod sa mga direktiba sa kaligtasan upang mabawasan ang mga panganib na nag-uugnay sa mga patuloy na kalamidad at abala sa panahon. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pasko na naman o kay tulin ng Senator Risa Ontiveros po na bumabati ng maligayang Pasko sa lahat ng ating mga kabombo. Naway maging mapayapa ang ating pagdiriwang. Muli, Senator Risa Ontiveros, maligayang Pasko sa inyong lahat. Pasko na naman o kay tulin ng Senator Yan mga kabombo, mga pagbati ng ilan ho sa mga personalidad dito sa ating bansa. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Nagbabala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa publiko dahil nga sa pagdami na naman ng bilang ng mga cryptocurrency investment scams dito sa ating bansa. Sinabi ng Executive Director na si Alexander Ramos na may ilang bangko ang nagsumbong sa kanilang tanggapan at ilang depositors daw nila ang nawalan ng ilang milyong pisong halaga dahil nga sa cryptocurrency scams. Hindi naman anya lumalapit sa kanilang opisina ang mga depositors na nabibiktima kaya naman ay nakikipag-ugnayan na sila doon sa mga may hawak ng impormasyon hinggil sa mga kahalintulad na sitwasyon. Dagdag pa nito na mula noong Nobyembre ay binalaan na ang publiko ukol naman sa nasabing pagkalat na naman ng cryptocurrency scams dito sa Pilipinas at ito ay lumala nitong buwan ng Disyembre ng taong kasalukuyan. Nagiging makabago na raw at mabilisan na rin ang ginagawa mga transaksyon ng mga nasa likod ng naturang modus operandi kung saan mabilis na nawawala ang pera kapag naideposito na ang mga ito. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang kanilang tanggapan sa iba't ibang ahensya para naman agad na mapuksa ang mga nasa likod ng nasabing uri ng panluloko. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, iniulat ng Bureau of Immigration ang pagkakaroon ng maayos na operasyon sa mga paliparan sa kabuuan pa rin yan ng Christmas rush o itong pagdagsa ng mga biyahero para makauwi sa kanilang mga probinsya bago ang araw ng Pasko. Ayon sa naturang ahensya, mula na magsimula ang pagdagsaan nga ng mga pasahero ilang araw bago ang Pasko ay hanggang kahapon nga Disyembre 24 ay nanatiling maayos ang operasyon ng mga paliparan. Pangunahin na ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA
na pangunahing gateway ng bansa. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, sa kabuuan ng Christmas rush ay ginawa nilang regular at real-time ang pagpo-post ng mga passenger volume upang maabisuhan kaagad ang mga biyahero sa aktwal na dagsa ng mga tao sa mga paliparan sa bansa. Sa pamagitan kasi nito ay umaasa ang Bureau of Immigration na mabibigyan ng akmang impormasyon ang mga biyahero upang planuhin ang kanilang pagtungo sa mga paliparan. Agahan itong kanilang isinasagawang paghahanda kasama na ho kung ano ang dapat nilang asahan sa paliparan. Una nang inabisuhan ng ahensya mga pasahero na hanggat maaari ay magtungo sa airport 3 oras bago ang nakatakdang flight at tumuloy agad sa immigration clearance. Ito ay upang ma-minimize ang congestion sa mga paliparan. Samantala, inaasahan muling tataas ang bilang ng mga pasaherong dadagsa sa mga paliparan sa bansa para naman humabol sa selebrasyon ng bagong taon. Bombo Entertainment News. Ito mga kabombo, yung mga manunood ng iba't ibang palabas, hindi ho inalintana ng mga moviegoers at fans sa ang maulang lagay ng panahon. Ito yan sa Metro Manila at Greater Manila area para mapanood yung kanilang mga pelikula na kinatatampukan ng kanilang mga idolo. Ang Metro Manila Film Festival kasi ay nag-aalok ng iba't ibang genre tulad na lamang ng aksyon, may komedya, meron ding drama, merong fantasy, merong horror, may musical, romance at thriller. Ang festival ay nagsimula ngayong araw at tatagal naman ito hanggang 7 ng Enero ng taong 2025. Kasabay ito ng pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo ng Metro Manila Film Festival na may temang sinisigla sa 50. Hinimok naman ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman at Metro Manila Film Festival Chairman Romando Don Artes ang lahat na suportahan at itaguyod ang lokal na industriya ng pelikula. Ang gabi ng parangal mga kabombo ay inaabangan. Gaganapin yan sa darating na Disyembre 27 ng taong kasalukuyan. Ang Metro Manila Film Festival ay tinatag noong 1975 upang isulong ang sining ng pelikulang Pilipino. At mga kabombo, kinatatampukan nga ito 10 yung entry ng mga kalahok dyan at atin hong tutugay-gayan kung sino nga ba ang mamamayagpag mula dun sa naturang mga pelikula sa loob ng period para naman sa Metro Manila Film Festival. Papatay ng mga balita mula sa ating mga kasamahan at tuhong sitwasyon ng mga pangunahing lansangan at mga pasyalan ngayong araw ng Pasko. Alamin natin ho yan sa pag-uulat ni Bombo Bea Pinisa. Sinalubong ng mga motorista ang maluwag ng mga daanan ngayong araw sa kabila ng masamang panahon, habang ilang pamilya naman ang pinili na sa mga mall mamasyal at magdiwang ng Pasko. Simula nga kaninang umaga ay namataan natin na maluwag ang mga daanan lalo na sa kahabaan ng Rojas Boulevard at ilan pang mga pangunahing langsangan sa Kalakhang, Maynila. Ito ay bunsod pa rin ng nagpapatuloy na pagsusungit ng panahon. Bombo Dennis, Bombo Victor, sa ngayon, bahagya na humina ang pag-ulan, ngunit maya't-maya rin kung ito'y lumalakas. Samantala, ilang mga pamilya naman ang mas pinili na sa mga mall na lamang mamasyal dahil pa rin sa sama ng panahon. Sa isang mall dito sa Pasay, namataan natin na dumadagsa na ang mga mag-anak at ibang magkakaibigan na ngayon lamang magkikita-kita para ipagdiwang ang Pasko. Habang ilang mga pasala naman, sa Maynila, gaya ng Dolomite Beach at Rizal Park, ang namataan natin kakaunti lamang ang bilang ng mga bumibisita. Sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Victor, inaasahan na magpapatuloy ang sama ng lagay ng panahon dulot pa rin ng bagyong Romina. Bombo Dennis, Bombo Victor. Okay, nice ko lang mga maitanong Bombo Bea, no? Ito bang Dolomite Beach ay open naman ito at hindi na kailangan pa ng mga clearances bago papasukin dyan sa naturang area. Nag-aatubili kasi yung ibang mga namamasyal, lalo na yung galing probinsya, baka daw hanapan sila ng mga identification cards o ano pa man, ng mga dokumento bago sila payagang makapasok. Pero I understand ito yung protocol nung panahon ng pandemic. Pero ngayon, kumusta na? Maluwag na ba yung mga protocols yan? Pwede naman siguro na makapasok kahit mga galing sa ibang probinsya o mga lugar, Bombo Bea?
Bombo Dennis, tama nga yun, no? Nung panahon ng pandemic, naghahanap pa sila ng mga identification cards, yung mga vaccine cards. Sa ngayon, hindi na. Maluwag naman yung naging pagtanggap ng mga bumibisita doon sa Dolomite Beach, bagamat kakaunti lamang talaga yung mga tao. At kanina nga, hindi naman mahirap pumasok doon sa naturang pasyalan, ngunit nag-inspect pa rin sila ng mga kagamitan, no? Yung mga pagkain, ganyan, kung paano nila, kung paano magtapon ng mga basura nga din, yung mga bumibisita kanina doon sa Dolomite Beach, Bombo Dennis. Okay, as of now, kumusta na yung ating current weather condition? May mga pag-ulan pa rin ba sa mga nadaanan ninyo? At meron na ba kayong natukoy ng mga baha dyan sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila? Sa bandang top kanina, Bombo Dennis, na mataan natin, medyo gutter deep yung mga pagbaha doon sa mga daanan. Ngunit hindi naman ito ganun kataas. At sa ngayon yung panahon natin, medyo humina na din yung pag-ulan, may panakanakang ambon. At mas malakas din yung hangin kumpara kahapon at kanina. Kanina nung nandun tayo sa mall sa Pasay, ang lakas talaga ng hangin niya at sumasabay din yung malakas na pag-ambon. Pero sa ngayon naman, bahagya siyang humina. Kaya sa tingin ko marami pa rin mga pamilya ang makakalabas ngayong araw, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat from your end, Bombo Bea. Thank you. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Pinizo nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 26 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. At kaugnay nga niyan mga kabombo, patuloy pa rin ang mga pag-iral ng shear line na siya namang nakakapekto sa nasa 55,000 mahigit na pamilya o katumbaso ng 200,000 individual. Yan ay batay sa datos na inilabas ng Department of Social Welfare and Development. Anya sa ahensya, pinakamarami sa bilang ng mga apektado na mga residente ay nagmula sa Western at Eastern Visayas. Sinabi ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Operations Monitoring and Information Center na pumapalo sa mahigit 700 na mga pamilya, may katumbas yan na 2,700 mahigit na individual ang dinala sa mga evacuation centers. Tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development na sapat ang kanilang pondo para sa pagbibigay ng ayuda doon sa mga apektadong pamilya at individual ng masamang lagay ng panahon. Samantala, kinilala ng Commission on Human Rights ang rekomendasyon ng Quad Committee ng House of Representatives na magsampa ng kaso ng crimes against humanity laban nga sa mga sangkot sa munoy extrajudicial killing sa kampanya kontra droga ng dating Administrasyong Duterte. Tinukoy ng komite ang mga individual na dapat kasuhan, kabilang sina dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ilang mga opisyal. Patuloy na binabantayan ng naturang komisyon ang mga testimonya at maging ang mga affidavit sa 13 pagdinig upang masiguro na natutugunan ang mga paglabag sa karapatang pantao at mapapanagot ang mga may sala dito. At binigyan din ng komisyon ang kanilang pangako sa paghahain ng hustisya para yan sa mga pamilya ng biktima ng mga extrajudicial killings at pagwaksi sa kultura ng mga pang-aabuso at impunity dito sa ating bansa. Bago tayo umusad mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito sa malalaking balita ngayong araw ho ng Pasko, 25 na ho kasi ng Disyembre 2024. Siyempre, may mga kaakibat hong selebrasyon ito. Makikikumusta tayo sa Department of Health, baka may mga tagubilin, para naman sa ating mga kababayan. Lalo na yung talagang kabi-kabila, yung mga party, baka nakakalimutan ho natin yung pag-iingat sa ating kalusugan. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang tagapagsalita ng Department of Health, Assistant Secretary Albert Domingo. Magandang araw po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. With me, si Bombo Victor Liantino. At kami ho'y makikibalita. Ano nga ba itong mga nakahanay na mga aktibidad at programa ng Department of Health ngayong holiday season? Ginoong Domingo. At ating mga kababayan, Merry Christmas mula po sa Department of Health at kay Secretary Teodoro J. Herbosa.
Sa Department of Health, gusto natin na meron tayong isang ligtas Christmas. At para tayo yung lahat ay magkaroon ng ligtas Christmas, may tatlong bagay na ating tinitignan. Una sa lahat, yung mga paalala na TED. Bakit TED? Kapangalan ng ating kalihim, TED. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina sa katawan. Para sa tamang pagkain, tayo po ay umiwas sa mga pagkaing maalat, matamis at mataba. Pwede naman ho nating tikman, bawas-bawasan lamang at sundin natin ang pinggang Pinoy kung saan ang kalahati ng plato ay gulay at prutas, ang isang kapat lamang ang kanin at pansit at carbohydrates at isang kapat lamang ang protina, taba, tulad ng lechon, hamon at iba pa. Sa letter E, sa salitang TED, ehersisyo, galaw-galaw para tayo ay huwag maagang pumanaw. Sa dami ng ating kinakain, kailangan ito ay ating sunugin. At sa letter D, sa salitang TED, disiplina sa katawan. D, disiplina, huwag na po tayong uminom, lalo na kung tayo ay magmamaneho dahil sigurado banggaan ang mangyayari. At tayo po ay matulog ng 6 to 8 hours in a day. Sa ikalawang bahagi ng kampanya, ang ating sinasabing be healthy, yan po yung ating road safety. Hinihiram po namin ang kasabihan ng LTO, yung blow bag set, no? Yung brakes, lights, oil, water, at iba pang mga bahagi ng sasakyan kasama na ng sarili natin bago tayo lumabas, lalo na sa panahon na tayo ay lumuluwas, para iwas tayo sa mga banggaan sa daan. At yung ikatlong bagay na alam natin dahil papunta na rin tayo sa bagong taon at maski kahit Pasko ay tayo ay nagkakaroon ng selebrasyon, yung ating iwas paputok. Mas maganda ho tayo mag-community fireworks, wag na ho tayong magsindi dahil baka maputokan na ating mga kamay at daliri at pa, lalo na yung mga bata, hindi ho sila dapat humahawak ng paputok. Iwas paputok na lamang po. Ayun, ano? Very informative. Ano? Pero ito nga, may mga lumalabas kasi na sa halip nga daw na gumamit ng paputok, pero namang ibang pampaingay. Ito, meron ako dito tambol. Ayan. Pero ano pa ho mga alternatibong paingay yung maaaring irekomenda ng Department of Health? Dahil siyempre sa mga batang-bata, hindi naman uubra yung paggamit ng turotot. Baka malunok ho yung pito ng na nakakabit dito, no? So, ano pa ho yung mga pwedeng alternative natin na mairekomenda, lalo na sa mga magulang o mga guardians na nag-aalaga ng mga bata na medyo nakikipaglaro na rin, ano? Kumbaga aware na dito sa mga paingay ho na ito. Ano ho ang inyong rekomendasyon? Tungkol sa mga iba pang alternatives, meron naman tayong mga kaserola, meron tayong mga tambol, meron tayong mga baka may yero dyan na nakatabi lang. Huwag lang yung matalas pero kung may yero na hampasin natin. Ang importante dito ay ang kasiyahan, kaingayan, huwag ang putukan. Ayun. Okay, ang akin hong katandem dito, Asek, meron din mga katanungan na para naman sa ilan pa mga usapin tungkol sa ating kalusugan at siguro tungkol din dito sa holiday season na ito. Bombo Bake with your questions kay Assistant Secretary Domingo. Asik, para ho sa kabatiran ng ating mga manonood at maging sa ating mga tagapakinig, nais na laming malaman kung gaano na po ba karami itong mga fireworks related injuries na naitala po ng inyong ahensya. Opo, ang ating datos ay pumapasok tuwing alas 6 ng umaga at kailangan syempre ito ay aralin at linisin para siguradong tama ang mga figura. So as of this interview, ang naitala po na biktima ng mga paputok mula December 22 hanggang 6 a.m. ng December 23 ay nasa 17 cases. Ito ay mas mataas kumpara sa kaparehong araw noong 2023 kung saan 6 lamang ang naitala. At ito po ay hudyat, senyales na kailangan paigtingin natin ang mga paalala sa ating mga kababayan na hindi ho talaga ligtas na magsindi ng paputok. Iwas paputok na lamang po. Community fireworks ang mas maganda. Ase, kumusta naman po itong monitoring natin sa mga seasonal illnesses at iba pang mga sakit? Go ahead po, Ase. Ang latest na datos natin ng influenza-like illnesses o yung mga malatrang kasong sakit ay pababa kung tutuusin. Ngunit huwag nating kalimutan na meron tayong reporting lag time, 2 linggo bago malaman natin ang resulta. Kaya kung may nararamdaman tayo ngayon, hindi natin malalaman ang resulta ng datos hanggang 2 linggo makalipas. Ayan. Sige. Kami ho'y makikibalita sa mga development, lalo na itong tinututukan natin. Kaysa po ninyong Bombo Radio Philippines dito sa
panawagan na iwasan yung mapanganib na paggamit ng mga firecrackers, ano? Para nga sa pagsalubong ng ating bagong taon ay ligtas tayo. Kaya kami dito talaga tambol na lang yung ginagamit talaga namin. Maraming salamat po, Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng Department of Health, hinggil ho sa mga update. At ayan, huwag natin kalimutan ho yung mga tagubilin, lalo na doon sa mga kumakain ng masyadong matatabang pagkain at sunod-sunod na kainan ng pinupuntahan mga party-party. Ingat-ingat pa rin mga kabombo, mga ka-Star Nation. Sa iba pang mga balita, umabot na sa mahigit 20 firecracker-related injuries ang naitala ng Department of Health sa kasagsagan ng Christmas celebration. Ito ay binubuo nga ng 23 na mga lalaki at 2 babae. Malaking porsyento nito ay may edad nga na aabot sa 19 o mas bata pa. Ang 25 kaso na ito ng naturang firecracker-related injury ay kabila pa rin yan ng regulasyon sa paggamit nga ng mga puputok. Muli ring ipinaalala ng Department of Health sa publiko ang pag-iwas nga sa paggamit ng paputok dahil sa nilalamang toxic materials na mga ito na mapanganib naman sa kalusugan lalo na sa mga bata. Bombo Sports News. Mga kabombo, sa mga nag-aabang sa mga laro, lalo na dyan sa mga inaabangan natin, yung mga mahilig sa basketball, uling bibida ang 10 bigating teams ng NBA Christmas Day Games na kaabang-abang. Ang Christmas Day Games, mga kabombo, ay isa sa mga pangunahing inaantabayanan sa mga schedule ng liga. Sa bisperas pa lamang kasi ng Pasko ay walang itinakdang laro at binigyan ng pagkakataon yung mga NBA players, officials at mga manggagawa sa buong liga para naman makasama yung kanilang pamilya at dun mismo sa araw ng Pasko saka yung mga laban. Pati nga sa schedule na itinakda ng liga, maghaharap ang 10 kupunan para naman sa 5 matches na pangungunahan ng New York Knicks kontra sa San Antonio Spurs. Susundan nito ng Dallas Mavericks kontra naman sa Minnesota Timberwolves at Boston Celtics kontra yan sa Philadelphia 76ers. Nakatakda ring magharap ang magkaribal na team, ang Golden State Warriors at Los Angeles Lakers. Laban yan sa pagitan ng dalawa ay isa sa mga pangunahin ngang inaabangan talaga dyan sa naturang liga kahit nitong mga nakalipas na pagkakataon. Panghuli dito mga kabombo ay ang laban sa pagitan ng Phoenix Suns at 2023 NBA champion na Denver Nuggets. Bagamat isa nga ito sa mga special days sa NBA, ang resulta naman ng naturang games ay bahagi pa rin ng regular season para naman sa 2024 to 2025. Babandera sa naturang mga laban ang mga bigating pangalan sa NBA tulad na lamang nina Stephen Curry, LeBron James, Kevin Durant, Jason Tatum, Nikola Jokic at marami pang iba. So abangan mga kabombo ang mga update dito pa rin sa Bombo Radio Philippines. Samantala, nangako naman si National Food Authority o NFA Administrator Larry Lacson na pagbubutihin palalo ng naturang ahensya ang pagsisilbi nito para makuha ang tiwala ng mga mamamayang Pilipino. Sa inilabas na Christmas message ni Lacson, nakasaad dito ang kanyang pagnais nga na makuhang muli ang tiwala ng mamamayan dahil tiyak aniyang mas maraming magsasaka ang mas matutulungan ng National Food Authority kapag nagtitiwala ang publiko sa kanilang ahensya. Ayon kay Lacson, nais ng National Food Authority na makapaghatid ng mas maraming murang bigas sa mga Pilipino. Iginit pa ng opisyal ang pagnanais nga niyang muling maibalik ang iba pang kapangyarihan at tungkulin ng ahensya na unang tinanggal noong naisabatas ang Rice Tariffication Law sa nakalipas na administrasyon. Pangunahin dito ang pagbabalik ng National Food Authority rice sa mga retail service. Ayon pa sa opisyal, mas magiging makabuluhan ng National Food Authority kung may babalik ang mga dati nitong kapangyarihan at mas makakapagsilbi sa mga mamamayang Pilipino. Binati rin ng opisyal ang mga empleyado ng National Food Authority sa kanilang patuloy na pagsisilbi sa publiko sa kabila ng aniyay mga hamon na kinaharap o kinakaharap ngayong taon. Oras natin sa buong kapuluan, 40 minuto o 20 minuto bago sumapit ho ang alauna ng hapon at tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga tinututukang balita at impormasyon.
Pinasalamatan ni Philippine Navy Rear Admiral Jose Maria Ambrosio itong tropa ng pamahalaan na patuloy na naka-duty at nagsisilbi pa rin sa kabila ng kaliwat kanang holiday celebration. Sa Christmas message ni Espeleta, kinilala nito ang sakripisyo ng mga personnel na naka-duty kapwa sa mga karagatan o kaya naman ay sa lupa at maging yung tinutukoy na standby forces na nakahandang tumugon sa anumang pangangailangan sa kasakaling ito ay tatawagin. Anya, ang kanilang vigilance ay malaking bagay para masiguro ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat isa habang nasa kasagsagan tayo ng selebrasyon. Hinimok din niya ang bawat personnel ng Philippine Navy na magpakita ng pagmamalasakit sa kanilang mga kabaro at suportahan ang mga ito. Pinasalamatan din ng Navy Chief ang Fleet Marine Team na hinikayat niya na ipagpatuloy ang magandang serbisyong ginagampanan. Pagtitiyak ni Espeleta na kung naka-duty ang mga ito ay nandun sa malalayong lugar at malayo sa kanilang mga mahal sa buhay ay pahalagahan ng buong bansa sana ang kanilang sakripisyo at commitment. Apela ng Philippine Navy Commanders sa kabila ng mga pagsubok, kalamidad at mga problemang kinakaharap, nakakabuting ipakita pa rin ang pagpapasalamat sa Diyos sa patuloy na pagbibigay ng guidance at proteksyon sa bawat isa sa atin. Samantala, mas papaigtingin ng Department of Justice ang mga pag-uusig sa mga krimen na may kinalaman sa kalikasan upang mapangalagaan ang likas na yaman para sa hinaharap. Ang Department of Justice ay kasalukuyan ng gumagawa ng manual para rito. Katuwang ng naturang ahensya, mga taga-usig, mga law enforcement o enforcers at environmental experts upang mapag-usapan ng mga krimen na may kinalaman sa kalikasan at mga maaaring ipataw na parusa sa mga ito. Kaugnay nito, ang manual na gagawin ay magsisilbing guidelines naman ng mga taga-usig at law enforcement agency sa pagpapatupad ng mga batas pangkalikasan katulad na lamang ng Philippine Fisheries Code o Republic Act 10654, Expanded National Integrated Protected Area System Act at Republic Act 9147 o kilala sa tawag na Wildlife Conservation and Protection Law. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron na lamang ho tayong nalalabing-17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. May na-detect na magnitude 4.5 na lindol sa Paluan, Occidental Mindoro itong umaga ng Pasko. Yan, mga kabombo, ay batay na rin sa kumpirmasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX. Ayon nga sa ahensya, nangyari ang pagyanig pasado alas 7:30 ng umaga. Natukoy ang sentro nito sa layong 27 kilometro timog kanluran yan ng nasabing lugar. Ito ay sinasabing may lalim na 10 kilometro mula sa lupa at tectonic naman ang pinanggalingan o yung paggalaw ng tectonic plates o malalaking bato dyan sa naturang lugar. Sa kabila nito ay wala namang inaasahan ng mga aftershocks ang kanilang ahensya at wala rin itong inaasahang pinsala sa pangkalahatan sa mga residente ng naturang lindol. Samantala, nagpadala naman ng karagdagang family food packs ang pamunuan ng Department of Social Welfare Development DSWD sa mga residente na naapektuhan ng pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon. Batay sa datos ng naturang ahensya, abot sa nasa mahigit 1,000 na kahon ng family food packs ang naipamahagi ng Department of Social Welfare Development Office Caraga sa mga lugar na apektado mula sa kanilang mga warehouse dyan sa may Bacolod. Ayon sa ahensya, asahan pa mga susunod na tulong sa mga apektadong pamilya at mga individual. Inihatid ang naturang food packs sa mga lumikas at kasalukuyan hong nanunuluyan sa mga itinalagang evacuation center sa lugar. Sa huling tala ng ahensya, nasa mahigit 11,000 na pamilya o kutumbas ng 45,000 mahigit na individual ang kabuang bilang ng mga naapektuhang residente. Namamalagi naman ang nasa 4,000 pamilya sa mga itinalagang evacuation area sa naturang lugar. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dadako na tayo sa ulat ng atin hong mga himpilan
sa mga tinutugay-gayang kaganapan sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa. Dakon muna natin dyan sa Davao City sapagkat itong pamilya Duterte, ito ho'y nakagawian na taon-taon, ay lumobo pa yung bilang ho ng kanilang mga nabahagi na ng tulong. Nasa 50,000 pala ng mga Davaoenyo. Yun hong naging recipient ng biyaya galing ho sa pamilya Duterte. Alamin po natin mga update mula sa Bombo Radio Davao. Masaya at malaki ang pasasalamat ng mga Davaoenyo sa pamilyang Duterte. Matapos muling namigay ng pamaskong handog ang nasabing pamilya sa kanilang taunang Paskuhan sa Taal. Sa ngayon, umabot na sa 50,000 ng mga Davaoenyo ang nakatanggap ng pamasko kung saan kasali na sa naturang bilang ang mga indigenous people mula sa Paquibato District na nagsimulang dumating at pumilag kahapon upang mauna at maagang makauwi. Kaya kami, dahil gusto mo po sana'y palagi ang pagtulong nila sa mga ayon kay Police Captain Hazel Tuazon, ang tagapagsalita ng Davao City Police Office, na nagsimulang dumami ang bilang ng mga pumila alas 10 ng gabi at doon na rin sinalubong ang Kapaskuhan. Kaninang alas 6 ng umaga, nagsimulang bigyan ang mga pumila at nakatanggap ang mga ito ng 150 pesos na cash, 300 pesos worth of gift pack, 3 kilo ng bigas at 6 na dilata. Anya, wala ring natalang nahimatay o any untoward incident dahil nasa 3,248 ng mga security personnels ang pinakalat at 2 grupo ng medical teams ang nakaantabay. Mayroong special lane na inilaan para sa mga buntis, senior citizens at persons with disabilities upang mas mapadali ang pamamahagi ng regalo. Meron ding lugar na pwedeng iwanan ng mga magulang ang kanilang mga anak. Samantala, hindi naman ininda ng mga pumila ang haba ng pila na umabot na sa 3 hanggang 5 kilometro galing sa pamamahay ng mga Duterte ang mga pumilang tao. Sa ngayon, inaabangan ng lahat ang pagpapakita ni Vice President Sara Duterte kung saan maaalalang siya ang nangunang namigay noong nakaraang taon. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Dani Cabagyo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa bahagi po ng Davao Region, lipat naman tayo sa may Cagayan Valley Region. 2 ang naitalang nasawi at 4 ang sugatan sa pamamaril sa Madela Quirino sa bisperas ng Pasko. At siyam sa 10 suspect ay nadakip na matapos naman ang pagkakaaksidente ng getaway vehicle. Alamin natin ang mga update mula sa Bombo Radio Kawayan. Matagumpay na nadakip ng mga otoridad ang 9 sa 10 suspect sa pamamaril patay sa 2 individual sa isang resto bar sa Barangay Villa Norte, Madela Quirino nitong bisperas ng Pasko. Matatandaan na nasawi sina Cristel Kayong, 26 anyos at EJ Rodriguez na parehong mga residente ng Barangay Divisoria Sur, Madela Quirino sa naturang pamamaril, habang sugatan naman ang 4 na iba pa na pawang mga kabataan. Matagumpay na naharang ang mga suspect na tinangkang tumakas sakay ng isang van. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Lieutenant Sunny Day Paragas, ang Deputy Chief of Police ng Madela Police Station, sinabi niya na sa pagmamadali ng mga suspect ay tumaob ang kanilang getaway vehicle dahilan upang ma-corner sila ng mga otoridad. Bagamat grupo silang nakipagrambolan sa mga biktima, iisa lamang umano ang bumaril sa mga biktima at hindi ito kasama sa mga nadakip dahil nagawa nitong makatakas. Anya, bago pa man mangyari ang insidente ng pamamaril ay nagkaroon umano ng suntukan sa pagitan ng 2 grupo, ngunit hindi naman nila matukoy sa ngayon kung ano ang pinag-ugatan ng gulo. Sa ngayon ay nakahimpil na sa Madela Police Station ang mga nahuling suspect, habang patuloy namang pinaghahanap ang isa sa mga suspect na itinuturing bumaril sa mga biktima. Sila din po ay na-involved po sa isang aksidente, kaya po na-trap po kaagad ng ating mga kapulisan. So habang tinutugis po sila ng kapulisan ng Madela kasama yung witnesses natin, pagdating po dun sa lugar kung saan sila na-involved ng aksidente, positive na tinuro po sila ng ating mga witnesses na sila nga po yung
involved doon nga po sa pamamaril. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Samantala, ito namang Department of Health abay pinag-iingat ang publiko sa sunod-sunod na pagbuga ng asupre ng Bulkang Kanlaon. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo, Iloilo. Nagpaalala ang Department of Health para sa kalusugan ng publiko kaugnaya ng sunod-sunod nagpagbuga ng asupre ng Bulkang Kanlaon ngayong linggo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Maria Socorro Quinion, pinuno ng Iloilo Provincial Health Office, sinabi nito ng ilang mga potential risk matapos ang pagbuga ng asupre ay ang respiratory illnesses, eye irritation, skin irritation at water contamination. Ipinag-utos na rin niya ng ahensya na tiyakin na sapat ang supply ng N95 mask, eye protection, water purification tablets o filters, mga gamot, hand sanitizers at antiseptic wipes. Hinimok rin ni Kenyon ang mga residente na manatili sa loob ng bahay, magsara na mga bintana at pinto at magsuot ng mask upang makaiwas na makalanghap ng ashfall. Inabisuhan niya rin ang mga ito na makinig sa mga babala na inaanunsyo ng mga otoridad para sa kanilang kaligtasan. Ang abo ay nakakaepekto sa kalidad ng hangin, pananatiling nakasara ang mga bintana at pinto hanggat maaari. Ang mga taong may malalang problema sa paghinga ay pinapayuhan na mananatili sa loob ng kanilang mga bahay upang maiwasan ang hindi kinakailangang exposure. At tiyakin na ligtas ang mga pinagkukunan ng inuming tubig at mag-ingat sa nahugasan ng mga prutas at gulay bago ito kainin. Si Dr. Maria Socorro Quinion para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ilang pamilya naman sa lungsod ng Legazpi ay sinalubong ang Pasko sa evacuation centers dahil yan sa mga pagbaha at ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ay ibinabala naman ang pagdaos-os ng lahar mula yan sa Bulkang Mayon. Yan at iba pang mga balita hatid ng Bombo Radio Legazpi. Sinalubong ng ilang pamilya sa lungsod ng Legazpi ang Pasko sa evacuation centers matapos ang naranasang mga pagbaha dulot ng walang patid na pag-ulan. Ayon kay Legazpi City Mayor Alfredo Carbin Jr. sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kagabi pa lamang ay inilikas na ang mga residenteng naapektuhan ng mga pagbaha. Maging ang mga naninirahan malapit sa river channels ay inilikas rin dahil sa banta ng pagdaos-dos ng lahar. Nabatid rin mula sa alkalde na mayroon ng mga nagdecamp ngayong araw, subalit nananatili ang monitoring sa mga ito. Inalerto rin ng mga barangay officials na panatilihin ang pagbabantay sa mga risk areas dahil patuloy pa rin nakakaranas ng mga pag-ulan sa kasalukuyan. Samantala, sa hiwalay na panayam kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology resident volcanologist Dr. Paul Alanis, sinabi nito na ang mga pyroclastic density currents mula noong 2018 eruption ang posibleng dumausdos. Matatandaan na nagpalabas ang tanggapan ng lahar advisory kasabay ng payo sa publiko na manatiling nakaalerto sa sitwasyon. Pero yung 2018 na kung tanda na, kung maalala natin, maraming mga pyroclastic density currents yun. Mm-hmm. Ito yung mga parang mga yung mga usok na parang bumubulusok pababa sa bulkan. So yun yung mas malaki ang chance na magkaroon ng lahar. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpasalamat naman si dating United States President Bill Clinton sa natatanggap nitong mga mensahe na sana ay gumaling na siya ng tuluyan at makarecover mula naman sa kanyang dinanas. Matatandaan na nakalabas na nga ng pagamutan itong si Clinton nitong Lunes kasabay ho ng pagtakbo sa kanya sa MedStar Georgetown University Hospital para nga itong 78 taong gulang na si Clinton ay dinapuan ng matinding trangkaso
Sinabi ng kanyang tagapagsalita na si Angel Rina na naging maganda naman ang pagtugon ng katawan nito sa medical test at yan ay pinasalamatan nito ang mga nagparating ng pagdarasal para sa kanyang agarang paggaling at ganun din ang mga iba pang mga mensahe na sana ay magtuloy-tuloy ang kanyang mabuting kalusugan. Ito nga ay mga wishes na idinaan sa pamamagitan ng kanyang telepono maging doon sa mga social networking sites kung saan naman ay nakapangalan kay dating President Clinton. Ang ika-42 US President ay nanungkulan mga kabombo mula 1993 hanggang 2001 at dumanas nga ito ng heart issues noong mga nakalipas na taon. Taong 2004, noong edad na 58 taong gulang ay sumailalim ito sa quadruple bypass surgery matapos na makita ng kanyang mga manggagamot ang senyales ng extensive heart disease. Matapos ang 10 taon ay may pagbara sa kanyang artery. Kaya ito ay binuksan matapos na makaranas ng pananakit ng dibdib ang dating presidente ng Amerika. Bombo Sports News. Ito namang Philippine Pencak Silat team abay humakot ng medalya sa 20th World Pencak Silat Championship at 5th Junior World Pencak Silat Championship dyan sa may bahagi ng Abu Dhabi. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Star FM Baguio. Humakot ng mga medalya ang Philippine Pencak Silat team sa 20th World Pencak Silat Championships at 5th Junior World Pencak Silat Championships na ginanap sa Abu Dhabi. Nakakuha mga ito ng mga medalya sa iba't ibang kategorya kabilang na ang gold ni na Alfaujan Abad at Almohadib Abad. Silver naman sina Rogelyn Parado, Angeline Veriña, Mary Justine Akat at Alvin Campos. Habang bronze medal naman sina Edmar Tacuel, Harold Ungaya at Gregmart Benitez. Sa naging pahayag sa Star FM Baguio ng silver medalist na si Angeline Veriña. Lubos ang kagalakan nito dahil nagbunga lahat ng kanyang mga hirap at sakripisyo. Malaking tulong rin umano ang kanyang mga support system kabilang na ang kanyang mga coaches, teammates at mga taong sumusuporta sa kanyang bawat kompetisyon. Inilarawan naman ito ang mga preparasyon at pagsasanay na kanyang ginagawa sa bawat kompetisyon na kanyang sinasalihan. From training naman po, endurance. Kailangan meron kang endurance. Tapos susundin mo talaga yung sinasabi ng mga coaches. Tapos yung mga weights training nyo pa. Tapos from skills naman, more on grabbing po kasi kami, grappling, punch and kick. So parang nagmi-mix martial arts na kami, may mga Thai kicks kami, ganun po. Sobrang hirap din. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa silver medalist sa Women's Standing Class S ng 20th World Pencak Silat Championships na si Angeline Veriña. Matatandaan na matagumpay ang mga nakarang kompetisyon na nilahukan ni Veriña, kabilang na dito ang nakuha niyang gintong medalya sa 8th Asian Pencak Silat Championships sa Uzbekistan noong Oktubre ng kasalukuyang taon. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Maging updated sa mga balita at impormasyon, maaari pong tumutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating Bombo Mobile app, YouTube, TikTok at kahit sa Facebook Live. Matutunghayan ang mga programa ng atin pong mga himpilan sa iba't ibang dako ng bansa. Diyan sa parte ng Visayas, para sa mga hiligay non-speaking, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano ay nariyan po ang Bombo Radio Cebu. Habang sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At doon sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito mga kabomot Nation, sama-sama tayong madalangin ng orasyo Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war,
Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. To our nation and Kabombo, we all would like to... Mga Kabombot Kuser Nation, sa ating New Year Countdown, 7 araw na lang po mga Kabombo, ay sasalubungin na natin ang bagong taon. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News ngayong araw ng Pasko, ang 25 ng Disyembre 2024. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Isunto sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Kumusta ihan ang Christmas Eve sa palibot iya sa probinsya sa Iloilo? Kag ining pagselebrar sa Pasko ng kapatimaan lang buhi si Kristo sa tagsa iya ka tawo. Ihibalaw naton ang dugang sining mga impormasyon sa report man kaupod sa kay Bombo Lindsay Bade. Lin, sa report, please go ahead. Ka-record, Bombo Cham, ang Iloilo Police Provincial Office ang 5 ka mga aksidente sa dalanon humalin kahapon, Disyembre 24, tubtub kaina sang kaagahon, Disyembre 25, adlaw sang Paskwa. Ginpakigangutan naton si Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, kag iya ginpahayag nga may mga insidente pagid nga may kaangtanan sa makahulubog nga ilimnon nga nagresulta sa 3 ka mga physical injuries, pero hindi man amo na ka major incident suno sa iya nga abi nagatag sa or nag-epekto sa peace and order sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Nagpangabay lang dali nga natungdan sa publiko nga bangod nga madamo paya Bombo Cham sa mga parties nga gina-celebrar subong indibot sa lingon nga subong matapos na abi ang adlaw sang Paskwa nga matapos naman ang mga selebrasyon kundi madamo pa suno sa iya sa mga parties kag tiindigid malikawan nga may ara gid na iya sang inom-inom pang tidumdumon suno sa iya nga hagan-hagan lang ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, ilabi na kun magamaneho pa ang tawo sang salakyan abi o kung sang motorsiklo kay ti mahimo nga magresulta ina sa pagka-aksidente. Suno sa iya kung kaisa makahulubog nga ilimnon man ang rason sang pagbinaisay, gani nga ti dapat palawigon gid
sang isa ka tawo ang iya nga pasensya kag indi na pagpadakuon pa ang gamay nga issue. Mas maayo dugang sa natungdan nga magkinasadya nga malinong kag wala sang gamo. Yari bala aton pamatian aningin pahayag ni Police Major Rolando Aranio. Bombolens, sa pangkabilugan nagpabilin nga malinong kag matawhay ang kabugusan nga probinsya sang Iloilo. Wala kita sini sa mga na-record nga mga significant incident. Although nga may mga ara kita sini nga mga incident nga ma-relate naton sa makahulubog sini nga Ilimnon, no? But in overall wala ini sang dako nga impact as far as the general peace and order is concerned. Ano lang sir mga recorded naton nga mga minor incidents sa province sir? Una may ara kita nga 3 ka mga physical injuries nga na-record. Kag may ara kita sa 5 nga vehicular accident kag traffic accident. Ang ini nga mga vehicular accident sir, ano na yung nagresulta git sa pagkapatay or mga minor injuries lang man sir? So far mga physical injury ang nagom sa aton sini nga mga biktima. So far wala kita sang dako nga vehicular accident nga mambal naton nga resulta sini sang kamatayon or seryoso sini nga injury. Okay. Pero despite sir sa natapos ng Noche Buena kagabi tapos manugtakop naman ang adlaw sang Pasko pero ang aton nga selebrasyon medyo malawig-lawig pa ni kay ting iban sir, may mga selebrasyon pa, may mga reunion, may mga Christmas parties pa nga ginapatigayon hasta sa Enero 1. Anong mapahanumdom naton sa aton nga mga pumuluyo sir, especially sa securities ginila? Una, kay makita na ang aton nga silibnon sa Christmas is masami, may upod gid nga party-party, kag kung may party-party, may ara gid sang presensya sang makahulubog nga ilimnon. So dapat hagan-hagan lang sa pag-inom, likawan ang magmaniyo nga ara na sa impluensya sang makahulubog nga ilimnon. Kag of course, likawan ang pag binaix-bais, no, kag palawigon gid ang pasensya, no, kag ang pagrespeto sa isa kag isa. Kung medyo may mga ara sa mga gamay nga mga wala pag-insindihan ay no, hindi na ini pagpadakoon para nga hindi na magabot kita sa mga bagay nga pagkatapos ini nga matabo hinulsulan man naton like sa mag-lead ini sa ginatawag naton nga insidente. Patian Bombocham si Police Major Rolando Aranio. Gincheck man naton sa bahin sang kabilugan abi sa Western Visayas sa Police Regional Office 6 kag nagapasalamat darino ang PRO 6 sa publiko sa pagsunod sa mga reminders nga nag-contribute sang kalinong kagkatawhay sang Western Visayas sa pag-celebrar sang Christmas Eve. Ginpakigamutan rin naton si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang Police Regional Office 6. Kag iya ginpahayag nga wala man sang major incidents nga na-record abi apang may mga aksidente sa dalanon nga natabo. Sunod diri sa iya, magatakop ng adlaw sang Pasko apang may mga pumuluyo nga tinagabakasyon pa gani kinahanglan sigurohon nga sirado gid ang tagsa ka mga balay kung maghalin sila no sa ila tagsa ka mga panimalay, especially kung wala sang tawo, mas maayong ipabilin lang nga nagasigang suga sagwa sang balay kag kun mahimo ipangabay abi sa tupad balay or sa kasalingan dira nga tilantaw-lantawon ang ilang balay. I-observe man suno sa iya ang blow baguettes nga amo ang isa ka checklist nga dapat sundon sa tanan nga mga drivers para nga masiguro nga yara sila sa maayo nga kondisyon sa pag-drive amo man ang ilang nga mga salakyan o kon motorsiklo. Teng ining blow baguettes Bombocham nagatumod sa pag-check sang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire kag imo nga kaugalingon o kon self. Dugang padarisan na tungdan, magapadayon pa yang ilang deployment sa mga kapulisan kay tikitan ta araya ang presensya sa aton nga mga pulis sa sagwa sa simbahan, may mga help desk dira no sa aton nga mga kapulisan sa terminal, sa seaport, mangin sa airport, ara man ang presensya nila tubtob sa Enero 1, 2025 apang tindi buot sa lingon pahayag niya nga mauntat man ang presensya sang aton nga mga kapulisan. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far ma'am, generally peaceful ang pag-celebrate naton sa Christmas this
2024 and wala man kita sang may na record gid nga insidente no nga makonect naton sa pag celebrate naton sa Christmas. Ang nakita naton medyo may mga nagkalatabo no nga mga vehicular accidents which is nga mostly naman hindi naton control. It's because nga ara ini sa driver no kung nagakalatabo ini and pag-abot naman sa mga major incidents no crime major incidents do wala man kita may na record diri sa bilog ng Western Visayas. And ang pagselebrar naton sa Christmas this 2024 kung sa diin isa ka malinong kag mataway. So ginapasalamatan naton ang aton nga mga kauturan because ilaman nga kooperasyon and sa ilaman nga pag sunod no sa aton nga mga reminders. So ini tanan nag-contribute sa isa ka malinong kag matawhay nga Christmas 2024. Pero tay malawig-lawig yung aton nga selebrasyon ri sa pungsod Pilipinas when it comes sa holiday hasta pa niya sa Enero 1, sir. Ang pahanumdom sa Police Regional Office 6 sa aton nga mga pumuloy sa publiko, sir. Yes, ma'am, no. So di na kung sa diin natapos ng Christmas but we're expecting naman sang pag-celebrate naton sang New Year. So expected nga ang aton mga kauturan maga-travel, maga-bakasyon. So ang aton nga reminders padayon kung sa diin siguraduhon nga siradong ilang mga panimalay, secure ang ilang mga properties. And also no sa ilang pag-travel kung may dala silang salakyan much better nga i-observe nila ang globe baggage. And also much better nga may ara sila number ng mga emergency hotline number sa mga different government agencies nga nakasave sa phone books ang ilang mga cellphone para once nga kinahanglan nila makatawag sila gilayon kag matagaan sila sang response sa ilang call for service kung ano man ang ilang mga kinahanglan. Ang aton nga mga police, sir, may ginpangbutang kita sa tagsa ka mga terminals, sir, like police help desk sa mga terminals and other lugar diri sa aton sa especially mga damo balatawo, sir. Yes, ma'am, nadala ina sa mga deployment nato no sa churches, ports, terminals and areas of convergence. Tanan ina na consider naton sa pag-deploy naton sa aton mga kapulisan. It's because nga gusto naton ma-ensure ang safety and security sa aton mga kauturan this Yuletide season. And also may mga gin-deployment kita nga mga kapulisan na mag-perform sang foot patrol, mobile patrol para mangin secure pagid ang mga different communities naton. Hasta san o ina, sir, magalawig hasta gid sa New Year sa Enero 1 or mapadayon ina siya, sir? Hasta gid na sa New Year no, but after sa New Year wala boat silingon nga mag-stop na ang aton nga mga police presence. So magapadayon ina but during this Yuletide season medyo maximized ang paggamit naton sa aton mga kapulisan. It's because expected ang volume sa aton mga kauturan sa mga different areas nga medyo mataas no ang numbers sa aton mga kauturan. Isa pa gid gali, sir, ang aton na lang, sir, nga panugyan sa public kay ti damo man sa mga pumuluyo naton subong nga nagabakasyon bala nagalagaw sa kundi diin dira ginabilin ang ilatag sa mga panimalay. So dako man ang risko especially sa mga kawatan bala nga ti amo na gina-target nila kung wala tawo sa sulod balay. Ano ang mapahanumdom sa PRO 6? Yes, ma'am, no. So far dapat may mga security measures or may mga preventive measures nga mapatuman no ang isa ka individual kung sa diin kung bayaan niya iyang balay siguraduhon nga nakakandado ang bintana, ang portahan and may ara suga no sa guwa sini. And of course kung may katupad sila nga ara man lang na nabilin, pwedeng hambalon nga lantaw-lantawan ang ilang balay, wala sila sa may ginalaw nga isa ka individual or anyone nga magpangkuha sa ilang mga gamit. And also kung may ara man sila CCTV, from time to time i-view nila ang ilang CCTV because nga ang pag-install sang CCTV pwede mo na ma-view sa imong cellphone. And may the other measures nga pwede nila imuon para hindi sila mabiktima sa mga lawless element this Yuletide season. Nabatian, Bombotsam, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ginpadulungan taman kay ina ang bahin sang Immaculate Conception, Tanza Parish, dari sa may Tanza sa Iloilo City proper. Kay ina to no alas 10 ang aga mo tong last nga misa sa morning. Pero may ara pa sa hapon, alas 5 sa hapon, kag alas 6:30 sa
gabi. Kag napakig ang mutan to isa ka churchgoer man Bombot Sam kag salindari niya nga ti hindi lang kabahin sang kasadya ang adlaw sang Paskwa sa baylo pagdumdum ini kay Jesus kag pagpalapnag sang pagpalanggaanay kag paglaom. Ginpakikangutan ta si si Tiay Nita, isa sa mga sumilimba no sa may Immaculate Conception Tanza Parish subong adlaw kadungan sa selebrasyon sa Paskwa kag iya nga ginpahayag nga madamo sa mga nagsimba subong Bombot Sam sa na-observe niya sa diin nagapakita lamang ini sang kabakod sang pagtuo sang tawo kag ti ang dedikasyon niya nga magsimba nagapakita sang himpit nga pagtuo sang mga Filipinos kag di pagpalangga man sa aton nga Ginoo. Kay sunod dari kay Tiay Nita ang Paskwa isa ka selebrasyon sang pagpanumdom pagbag-o kag pagkalipay. Dugang pa dari niyang matuod nga importansya sang Paskwa, hindi makitaan kuno sa mga material nga regalo o kun pagkabutang kundi iyara sa spirit tuhanon nga koneksyon kay Jesus kag ang padayon nga paglaom kagugma nga iya nga ginadala. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag ni Tiay Nita. Manami gid kay madamo gid nga mga tawo ang nagatuo nga buhi gid si Kristo sa tagsa-tagsa sa mga Kristiyano nga nagatuo sa iya. Kada December 25, ma'am, gakarigid ka mo sa simbahan para nga magsimba. Yes, so kay nagaserbisyo man kami sa simbahan kay taga diri kami, parokyano kami sang Tansa. So every Sunday kag every Christmas gina-celebrar gid namon ang Pasko diri. May ara sang iban, ma'am, nga nagasaling nga or ginapaligba na lang bala nga magselebrar sang Pasko kag ginapakamaayo nga mag-celebrate na lang abi sang New Year. Ikaw bilang like amba mo gani per may kaya ga simba gina-celebrate nyo gid ang Pasko. Ano gid ang importansya sang Pasko or sang December 25? Importante gid kay dira naton ma-feel ang pagkatao sang aton Ginoong Jesucristo, ang ginahulat naton kay gambal kita gawit kita kay Kristo, ginawit naton sa so sa akon nga part iya nga ginaselebrar gid kay inang ginaselebrar gid kay tungod nga ang ni adlaw sang pagkatao sang aton Ginoo nga Jesucristo. So sa adlaw nga nakita ko gid ang faithfulness ng mga Kristiyano sa pagselebrar sang iya nga pagkatao. Kay nagapati ako nga ang aton Dios buhi gid kag nagpakatao siya paagi kay Kristo nga matubos ang aton mga kasalanan. So ginabalik namon ang pagdayaw kag pagpalangga sa iya. Nabatian Bombot Sam si Tiay Nita, isa sa mga sumilimba. Amo na ganing hambal nila balang ang importansya sang Pasko dapat hindi ginaton iya pagkalimtan na bumbulins, no? Pero ang iban siniti daw lain iya ang ginapasulabi. Ang iban sini nagalain pagani ang buot nga subong nga Pasko way gid saya sang minabaton ni isa kabilog nga regalo o kon gift amo na blang hambal nila nga ang Christmas kuno ya is not about receiving gifts mo kundi it's about giving. Bubulinsi kiti kon lang taon ta si ninyo Jesus ginbunag sang December 25 kag ang iya siya naging purpose gin hatag niya ang iya siniyang kabuhi para sa salbasyon sang katauhan bumbulinsi. So dapat daw mo man kuntani ang aton siniya nga paghatag sang importansya subong iya nga tion sa Pasko hindi iya nga kung way kemo iya kabaton niya sang gift dira malain na lang niya imo buot kay masunggod ka kay duay gid may nakadumdum si mo. Hindi man lang niya regalo ang ginahatagan na sing importansya sa adlaw sa Pasko di wala mo bulinse. Insakto gid Bombot Sama ang pagbugtaw mo pa lang nga daan regalo na ina. Yes. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Kung baka scroll ka gani sa imo sini nga social media, kadamo dira sa mga meme nga kon imo sini nga padalman do may punto, no? Nga subong adlaw ang nagasaulog sang iya sini nga birthday si Jesus Christ. No? Ikaw imo iya nag-celebrate ka lang pero naga-aspirar, naga-expectar ikaw nga makabaton ka sang Pasko kag sagad ka pa pinang text nga bisan i-Gcash na lang. Di na mo well sa aton sini nga mga kabombo, but amo inang importansya sang Pasko. Ti ang pagselebrar sang Pasko, kung ang sandig pa sa na-interview ni Bumbulinsi, pati maan nga buhay si Kristo sa kabuhay isang tao, may isa pagin sini ka mga daog mas ginahatagan subong sang importansya. I-check bala naton ang follow-up report naman ni Bombo Jomar Villa. Kaya ang pagpalanggaan ay sa tagsa-tagsa subong adlaw sa Pasko mas labing importante kuno ipaanggid sa mga mambal naton abiti garbuso sining preparasyon sa ibabaw sang lamisa. I-check nato na iya sining mga balita man direktamente karon sa Patrol with the Bombo Jomar Villa sa paghatag sang mas labing madalo man iya nga insindi sa kunanong butsilingon sang adlaw sang Pasko. Ti ining mga gifts ang paghatag abisang kwarta dira or kung ano man nga sahi isang regalo, kumbaga pa dugang na lang niya sa paghatag sang duag man sa selebrasyon sang Christmas. Pero ang mayor kuno sini iya banwa nga meaning gid sang Christmas among pagpalanggana isang tagsa-tagsa. Check tabla si Bombo Jomar Villa. Joms, sa report, please go ahead. Bombo Champ, magin hatagan atensyon diri karon no sang simbahan ang botsilingon sang Pasko, no? Ini ang kadungan sa gipatigayon sini nga Santos Camisa alas 10 sang aga diri sa may Haro Metropolitan Cathedral kung sa diente ang presider diri amo si Father James Haba, no? Sa aton sa kabang kabombo. Suno sa datong dan ang botsilingon sang Pasko way nagabase sa pagkaon, no? Kundi ini secondary gid lamang. Bumbutsam nga ti kung mayara ka mo da sang sobra sa inyo sa budget, so pwede kahanda. Pero ang main sining reason kung nag-celebrate kita sa Pasko amo ang celebrar, no, sang sining pagbunag ni Ginoong Hesus. At the same time ang pagpalangga sa tagsa-tagsa kay ang isa diri sa ginapalabot nga ti kung ano makadamo sa imo sining handa da kung way ka man nagapanghatag o kung way ka man sa pagpalangga kag do kasubong may ara sa gihapon sa kaugot sa imo sining tingi pusoon do kasubong way sang pulos, no, ang ining mga handa nga ni kun way sang pag-upod sini karon nga pagpalangga. At the same time ang patawaray abi, no, sa imo sining si kapareho kun sa mga individual nga may kaakig sa imo kun ginasunggudan mo abi. Bumbutsam, no, mo ni sa ang tagaan atensyon sa simbahan sa sining ginpatigayon sini nga Santos Camisa kay ti may mga iban sini ka mga pumuluyo gambal nga do pikado gid Christmas kay ti way sang handa na ti suno sa kay Father James Haba. Ang importante sini kati makahatag, no, hatag sang paghigugma, no, kag magpatawaray isa di sa botsilingon karon kun ka celebrate kita sang Christmas subong adlaw dugang pa diri karon sang natungdan especially sa pagpatigayon abi sang simbang gabi o kon misa di Aguinaldo, no. Ti hindi man kuno botsilingon nga once kun hindi mo makumpleto ang imo sining
siyam kadlaw nga simbado kasubong nga hindi na masunod o kundi na mag-grant ang imo sidi nga ginapangayo abi Bombo Champ no. Suno sa natungdan way man nagakahulugan nga ti kun hindi mo makumpleto ang siyam kadlaw hindi mamatuman imo sining handom. So ang patag sang pare nga ti ang importante nga ara sa gihapon no ang imo sidi karon nga pagtuwa pisar nga ti kon natapos man ang siyam kadlaw nga way mo gyapon na kun way gyapon na tuman ang imo sidi nga ginapangayo so ara sa gyapon ang imo sidi nga pagtuo so maabot gid ang tion no kay ti hulat man na sa nga Ginoo kung anong nagakaigo sidi nga tion nga yata gid sa imo kung ano ang imo sini nga ginapangayo kung sa dinti dapat may ara kaya sang paglaom no kon hope no mo nang gid mention ka ni Pope Francis subong yang Paskwa Bombo Champ sa aton sini nga mga kabombo aribla no ang nanging kabahin sang pahayag ni Father James Haba sang ma-interview diri sa Bombo Radio. Oo, celebrar kita subong sang kapistahan sa pagkabunag sang aton manluluwas no. So Merry Christmas sa inyo tanan, ginapahanomdom kita sang Dios nga kaunong naton kaunong niya kita sa tanan-tanan nga tion no, sa tanang aspeto sang aton pagpangabuhi. So sa inyo tanan, Merry Christmas and a Happy New Year. Do may ano ba yung bunyag pagit pa subong? Tapos na ang bunyag. Pila ka bilog ang bunyagan? 14 kabilog ang ginbunyagan nato. Pads, so iban ka hambal ano do masubok Christmas namon kay kami handa anong essence ang Pasko Pads? Siyempre hindi malaw na base sa pagkaon no, importante ang pag-inupdanay kag ang aton pagtubo sa pagtuo ka sa pagpasalamat sa Ginoo. So butsilingon kung pikado ka man or ay ka mo handa importante sini nga gapasalamat gyapon. Gusto nang imo ginahambal. Ang iban pa sa hambal nga puno doon di ko makumpleto ang siyam kadlaw nga simbahaw, simbang gabi or aginaldo. Kaya usually kuno kung hindi ba kumpleto do hindi matuman imo sini nga ginapangayo. Anong side nyo karapat? Actually ang pagpangayo secondary na sa aton pagpasalamat sa pag-abot sa aton manluluwas no. So hindi man wala man ginahambal nga kung hindi mo hindi mo makompleto ang siyam ka adlaw. Hindi mahatag sa imo kay Ginoo ang Ginoo ya nagalantaw sang aton tagipusoon no, kung sincere ang aton tagipusoon dire ginahatag sa aton ginapangayo no. Okay, sige. Ano sarang mong palabot lastly sa mga pumuluyo diri sa syudad? So hindi naton pagalimtan ang sentro sa atong pagtipon subong amo ang aton Ginoo no. Siya ang pinakaimportante sa tanan labaw sa pagkaon, labaw sa paghinampang o pagginasadya among pagselebrar sang pagpalangga sang Dios sa aton tanan. Hasta karon may misa naman sa hapon Pads. No, alas 3, alas 5, alas 7 sa gabi. Di Rabbit, si Father James Haba ang presider sang Santos Cabisa diri sa may Haro Cathedral, Bombo Champ. Tiyan mo na ang isa sa luyag sini palabot karon sa tungdad kay ti balaad mo madaad kita yung mga Pinoy. Ang iban sini mangita gid sa kulaman hasta lamang nga makahanda mo. No, subong Christmas no ti hindi man na siya hambal nga laboratory gid nga maganda as long as kun may ara gid man sa ikasarang ti pwede no pero ti kun wala na gid so ipaiway lang anay kag ingon importante sini ano mas secondary man ni mga pagkaon kuno sunod kay Father Haba ti halos kita tanan ginapreparasyonan man ni ang Noche Buena mo para nga may tipon-tipunan Bombo Jomar. Ang tagsa-tagsa sa to nagapaningwa man nga para pag-abot sa tion sang okasyon or special occasion katulad sang Christmas may ara kita sang pagasalu-saluhan pero mati ko daw maayo kunong pamahaw mo kagayna ano imo sudaan? Same as usual kung ano ginakao talikat ya buba na subong Bombo Champ ti usually sila chorizo no ti kinaham Bombo Champ ano klase na ham? Tingala lang ta kay ang ham kuno do halin pa sa London. Ang ham nga ginpamahaw mo ginahalin sa London. Ang ham yes no? Ang bilis subong ano, ka ham anong tawag na klase mo. Ano tawag sa to?
May nakita ko likat sa isa ka mall ho, ang kilo yan dito sobra sa klibo. Nakita mo sa ang bailan taray nakita mo sa mall. Interesado kuya kung ano to nga klase, kag ano ngalan niya, kay ti may mga sweet ham, may mga naglain sini nga ham mo. Ti hambal mo kag ginang pamahaw mo, ang ham halin sa London, kano tawag sa to? London ham. Oh, okay, London. Do bago likak bati, no? Bago lang ko na ya, plangkang istorya, bago lang ko na ya kabati, Joms. Pero amo na yang Actually, pamahaw mo kanina. Hindi lang ham. Bumiyara pagid. Ano pagid ang Paris ang ham? London ham na pamahaw mo? Ang gipamahaw ta kina ham omelette. Wow! Ham omelette. Dire ka lang kakita mo kabakal ka itlog nga tagpulo. Tapos bay nila itlog na suda mo ganiti mo nasulod ang ham nga malahalon. London ham. Bobotsam. Sino nagdala to sang London ham? Si Bill kon si Harry? Actually, sa isa lang ka, no Sa isa lang ka establishment. Wow! Isa ka establishment. Grabe si Bubo Jumar. Sa isa na subong ka establishment nagapamahaw. Pwede mabalaan. Not so far. Ano? Not so far. Not so far. Pwede mabalaan kung sino upod mo? Initial lang guro. Si Initial niya lang? Sir J. Sir J. Si Sir J ha, imupod kang ginapamahaw ha? Amo gani kung kuno mayo kung may mga holiday, no? Si Sir J mo ga pamati to subong? Ati permi nagpamati. Oh. Bubutsam ti timing naman is 31 or 1. Grabe, napangpatinan mo na gali ang mga pizza. Sa una, ang isa naman ni sa mga memorable nga mga adlaw ta. Bubutsam? Alright. Sunod kung makachimpo ka, tiki na may program ka mo. Updon mo ko? Di kayo tanay advice kay Sir J. Ngayo advice kay Sir J. Nga do. Ga-message si Sir J yo? Ginhagad ya ka kuno man yaga, hindi ka man? Ang balta kung raw ay man ko tabangan gid ka busog. Pwede man kuno ipaputos mo lang yung imo? Kung pwede lang. Nalipati ko kagina, pag-acknowledge ko, antes mag-report si Bubo Jumar, no, kay may, kung saan pa bla, may bagong moniker subong si Bubo Jumar, Bubo Mel. No? Mag-extro sa karon, kung ano itawag ko, amo na siya. Di ba la, Joms? Thank you again. Ang lesson learned sini Bubotsam kalabanan sa aton sini dayon nag-judge mo. Wow. Di ba? Kung magkaon ng isang tao lang, balon tani nga iti itlog na sudan niya ho. This experience ta kina, ang itlog li na putos yang ham nga malahalon. Ti lesson learned na ha? Amo na. So, hindi ka maghambang itlog, basi kung sa dalom sang itlog, may naipit. Nga? Ham. So muna, ang latest ni Merry Christmas lang, Bubutsam. And to your family. Merry Christmas man sa imo, Bubo Jomar. Ado magulo-galo mo na ang Christmas subong. Diri sa syudad sang Iloilo. Alright. Ini si Bubo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo JCV. Amo na gusto ya kuno do masangayan sa kuno da Bombo Umel mo, no? Inyo batian ang report ni Bombo JCV. May kantanan sa sining
paghatag sang labing importansya, no, sa pagsaulog, pagselebrar sa kadlawan ni Niño Hesukristo. Pagbalik nato na Banwa Police Reports, gwardya sakay sa iya motorsiklo patay matapos makabunggo sa poste sa Banwa sa Bututan. Hindi man tadi ni mayogid nga balita, pero pahnumdom lang sa mga kabumbo nato na kung may mga katuan kamo iya nga mga okasyon or party later on, dapat kung nakainom ka, kung may sakyan pa malang public utility vehicle, sakay ka na lang, hindi na magmaniyo sa imong sininga. Ginadala dira nga salakyan, kotse manina ukon motorsiklo. Kagaton sini iyang Christmas feature story, balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panom. Oras naton 35 minutos na nakaligad sa Tak ng Alauna. Mga palangga nga kasimanwa, sa ulugon naton ang Paskwa nga puno sang kasadya kag paglaom. Dumdumon naton nga ang matuod nga mensahe sang Paskwa amo ang paghigugma kag paghatagay. Sa aton mga selebrasyon sini nga Paskwa, hindi man naton pagkalimtan ang aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Ipaambit naton sa ila ang grasya kag kalipay sining tion sang Paskwa. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Ini si Governor Toto Defensor. Kaupod ang akon pamilya kag sang aton partner sa kauswagan Mayor Lian de Buque, our partner in good governance. Kag uswag Ilonggo Party List nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ang handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig. Mabibili na sa mga suking poultry supply. Carefeeds Poultry Feeds. Para sa masaganang pangingitlog, Carefeeds Layer. Tsak na mas maraming itlog, mas malaking kita. At para naman sa mas matimbang at mabilis na paglaki, Carefeeds Broiler. Wastong bigat at mas malaking kita. Kaya mag-Carefeeds Poultry Feeds na. Tamang alaga sa mas abot kamay na halaga. Available na rin ang Carefeeds Pig and Pellet, Quail Layer at Duck Layer. Carefeeds mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, makers of Love Feeds. Ini si Mayor Jerry Tredias, kaupod sa akon bug-os nga pamilya, panamyaw gid sa inyo. Sang malipayon nga Paskwa kag bag-ong tuig para sa tanan. May the light of Christmas guide us towards a bright and prosperous future. Nangin nausuagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. And each year, we always finish strong with numerous awards and remarkable accomplishments. As we approach the new year, let's continue to be united, ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag tagsa ka pamilyang Ilonggo. Again, I'm wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff.
Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kun maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming. Minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo na isodto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Ipabati naton sa inyo ang Christmas Day feature story sang Bombo Radio Iloilo. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, inyo man sini iya nga malantaw sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel. Sa aton man sini nga pagpangalagad. Kag tingwanta karon nga malabot man o mahingagaw ta ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon with Bombohana anda sa Sinimatinyon. Yari na ang aton sini nga gin-preparar sa Bombo Radio Iloilo nga feature story subong iya nga Christmas Day. Nag-abot na ang adlaw nga paborito sang tanan. Tigulang man o kon mga kabataan, babayi man o kon lalaki. Ang tanan nagakalangkag na sa tion nga mag-abot ini nga kahigirnan. Matingala ka pabalakon ang tanan nagakasinadya sa pag-abot sang Pasko sa bilog nga kalibutan. Pasko na gidman. Pasko na gidman. It's Christmas all over the world. Sa kada December 25, ang Pasko o kon Christmas ginaobserbar sa madamo nga parte sang kalibutan sa disyerto man o kon sa mga ginaulan sang snow. Bilang isa ka cultural celebration, ang Pasko isa ka pinasahi nga selebrasyon nga ginaimpunan sang mito o kon myth, mahika o kon magic kag relihiyon. Ang Pasko amo ang selebrasyon sang pagkabunag ni Hesukristo. Ang Christmas Festival sa pila ka mga pungsod nagalawig sang 12 ka adlaw humalin sa ika-25 sang Disyembre tubtob sa Enero 6 o kon Epiphany. Simple lamang ang istorya. Ginbunag si Jesus, ginanunsyo sang mga anghel ang iya pagkabunag sa mga managbantay sang karnero kag siya ang ginbisita sang 3 ka mga hari nga mago halin sa sidlangan nga naghalad sa iya sang regalo. Ang importansya sang sini nga mga hitabo para sa mga Kristiyano amo ang ila pagpati nga si Jesus, ang anak sang Dios, ang Mesaya nga ginpadala sang langit agud luwason ang kalibutan sa kasalanan. Suno sa isa ka Roman almanac, ang Christmas ginaselebrar sa Roma sang 336 AD. Sang 354 AD, gin-institute ni Pope Liberus ang Nativity sang December 25. Matapos nga naestablisar ang Pasko sa sidlangan, ang baptismo ni Jesus ginaselebrar sa Epiphany sa Enero 6. Sa nakatungdan nga bahin sang Epiphany, amo ang adlaw sa diin ang pagbisita sang mga hari nga mago sa lapsag nga si Jesus ang ginaselebrar. Ang rason nga ang Pasko ginselebrar sang ika-25 sang Disyembre ang nagapabilin nga wala mapatod, apang ang pinakaposible nga rason amo nga ang sinang-una nga mga Kristiyano ang naghandom nga magsanto sa pila ka pagano nga kapiestahan nga nagaselebrar sang winter solstice o kun ang pinakamalipod nga adlaw sang tuig. Ang Pasko ginakabig bilang festival of peace and goodwill sa pagtingob sang mga pamilya, pagdekorar sa mga balay, kag pagbayluhan ay isang regalo. Ang pagbayluhan ay isang regalo nangin kabahin na sang season humalin sang Roman times kag wala gid naangot sa Christmas, tubtob sa Middle Ages sang ang mga alamat nga nagapalibot sa mapainabuson nga kaalawan ni Saint Nicholas. Isa ka century Christian leader gikan sa Turkey ang ginangot sa Christmas. Ang proximity sang iya feast day nga amo ang December 6 sa Christmas ang mahimo rason nga ginangot ang duha ka hitabo. Si Saint Nicholas amat-amat nga nangin si Santa Claus. Ang matambok, masinadyahon kag may puti nga burangos ang sa pagkamatuod, isa ka imbensyon sang 20th century invention nga ginhimo ni Haddon Sandblom sang tuig 1931.
Ang maragtas sang Pasko nag-ugat sa mas sobra 4,000 katuig na nga nagligad. Madamo sa mga Christmas traditions ang ginselebrar sa pila ka siglo antes na bunag si Jesus. Ang 12 ka adlaw sang Christmas, ang bright fires, ang Yule log, ang mga regalo, carnival, parades with floats, carolers nga nagakanta sa mga balay, ang holiday feast kag ang church procession ang mahimo balikan sa mga sinang-una nga mga sibilisasyon. Ang mga Persians, Babylonians, Mesopotamians kag iban pa nga sinang-una nga sibilisasyon ang may kaangay nga sahi sang selebrasyon apang sa pagano nga pamaagi. Ang iban nga mga alamat nagasiling nga ang Christian Christmas celebration ang ginimbento agud kompetensyahan ang pagano nga selebrasyon kag sang ulihi nagmadinalagon ang simbahan sa pag-adoptar sang pila ka pagano nga pamaagi sa pagselebrar kag ginbutang ini sa pagselebrar sang Pasko. Ang eksakto nga adlaw sang pagkabunag ni Jesus ang wala pagid matumod. Sunod sa mga tradisyon, ginselebrar ini humalin sang 98 AD. Sang 137 AD, ginmando sang Bishop of Rome nga ang pagkabunag ni Jesus ang dapat mga isa ka solemn celebration. Sang 350 AD, ang isa pa ka Bishop of Rome nga si Julius ang nagpili sang December 25 bilang adlaw sang pag-obserbar sang Pasko. Wala pa man napatod ang pinakaugat gid sang Pasko apang sa paghangop sang subong nga mga henerasyon ang mga ginaselebrar ini sa pagkabunag sang anak sang Dios nga si Hesukristo. Dalagko nga mga preparasyon ang ginapatigayon para sa sini nga okasyon. Ang mga puluyan kag simbahan ang ginadekorahan, ang mga pader na puno sang palamuti. Ang tanan nga Kristiyano, manggaranon man o konpigado, bataon man o kontigulang ang nagapakigbahin diri. Masako man ang shopkeepers nga nagabaligya sa mga Christmas cards kag Christmas presents para sa pagdekorar sang ilang mga baligyaan sang matahom nga dekorasyon agud makaagaw sang atensyon sang mga tawo nga nagalabay. Ang isa sa pinakaimportante kag ginakalingawan nga parte sang selebrasyon amo ang pagdekorar sang isa ka Christmas tree. Isa kadako nga sangasang kahoy ang ginatapas kag ginabugsok sa kundi nga parte sang balay. Ini ang ginapakabitan sang mga halampangan, mga bulak kag mga maduagon nga mga materyales. Agud mas mapanami pa, ini ginabutangan sang Christmas lights, agud nga mas mangin, masanag kag mas mangin, maanyag. Nagaigpat-igpat ang mga bombilya nga daw bituon sa kalangitan. Kung pagsaulog sang Pasko na gidman ang istoryahan, ato na ipadayaw ang aton pamaagi sang pagselebrar sang Pasko sa Pilipinas. Isa sa duha ka pungsod nga may masangkad nga pagpati sa simbahang Katoliko sa Asya ang nagapanguna sa pinakadako nga pista sang tuig. Ang Pilipinas ang nagaisahanon sa kalibutan bilang may pinakamalawig nga pagselebrar sang Pasko sa diin. Ang mga pamaskwa nga ambahanon ang mabatian humalin Setyembre, tubtub sa masunod nga tuig sa adlaw sang pista sang Epifanio, ang adlaw sang pag-abot sang 3 ka Mago. Bilang tradisyon, ang pagselebrar sang Pasko sa Pilipinas ang nagasugod sa siyam ka adlaw nga misa sa kada kaagahon humalin December 16. Kilala bilang Misa de Gallo o Kunsimbang Gabi. Ini ang pinakaimportante nga tradisyon sa mga Pilipino. Ini nagatumod sa naandan nga siyam ka adlaw nga pagpati para makakuha sang maayo nga grasya. Ang siyam ka adlaw nagakahulugan sang siyam ka bulan sang pagdala ni Birhen Maria. Ang pinakamanamit nga parte sa simbang gabi amo ang pagwa sa simbahan samtang ginasugata sa nagapaninghamot nga mga native delicacies nga ginabakal sa plaza o kon sa mga bangketa. Pareho sang bingka, puto, ibos, taho kag ilimnon nga tsokolate sa tradisyonal nga pagtimpla. Pag-abot sang alas 10 sang gabi sang bespera sang Pasko, nagasimba ang tanan para sa ulihi nga simbang gabi bilang pagpasalamat sa nabaton nga grasya sa sulod sang tuig kag para iselebrar ang kaadlawan ni Jesus. Ang mga Pilipino, pareho sang iban nga naga-celebrate sang Pasko sa bilog nga kalibutan, ang nagasalo sa pagkaon pag-abot sang alas 12 sang tungang gabi sa tradisyonal nga Noche Buena. Ang tipikal nga handa nga Pilipino among queso de bola.
Hamon kag iban pa nga handa nga impluwensya sa iban man nga pungsod, pareho sang spaghetti, macaroni kag lumpiang Shanghai, pansit kag siyempre, hindi gid madula ang mananam kag nagaragumo nga lechon. Pagkatapos ang kananay, ginabuksan na ang mga regalo. Sa pila ka probinsya sa Pilipinas, may prosesyon bago ang ulihi nga simbang gabi. Ginapakita nila paagi sa drama ang pagpangita ng Day Jose kag Birheng Maria sang masudlan nga balay antes nila makita ang pasungan. Ang misa sa aga pagkatapos ang uli nga simbang gabi ang ginatawag nga Misa de Aguinaldo. Pagkatapos ng misa, ang mga pamilya nga Pilipino ang nagabisita sa ilang mga paryente. Ang iba nagakadto sa ilang mga ninong kag ninang. Ginsuguran ini paagi sa pagbisa bilang respeto kadungan sang paghatag sang regalo nga sama-sami ang kwarta nga bag-o nga ginimprenta sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Pagkatapos ini, nagakaon ng bilog nga pamilya sa tradisyonal nga paniyaga. Sa hapon, ang iban nga pamilya nagapauli o kung nagakadto sa pampubliko nga lugar, pareho sang parke, mall, sinian kag beach o kung dagat. Isa man ka common nga tradisyon amo ang nagapalupok sang lebentador, kwitis kag iban pa sa adlaw sang Pasko. Kalabanan nga palamuti sang kada Pilipino nga magpamilya ang mga parol kag bilen. Sa panahon sang makabag-o nga kultura, ginadugangan na ini sang Christmas tree kag mga palamuti nga Christmas lights. Ginabutangan naman sang imahe ni Santa Claus kag ang iya reindeer sa gwa sang balay. Kada kagabiyon humalin Disyembre 16 tubtob Disyembre 24, nang intradisyon na sang mga kabataan nga Pilipino ang magcaroling sa mga balay. Ang kalabanan nga instrumento amo ang tambourine, nga human sa tansan sang soft drink kag aluminum o kod stainless nga wire drum halin sa latas ng gatas. Ang Pasko, isa ka kahiwatan sang pagkasinadya sang mga Kristiyano sa bilog nga kalibutan. Apang anuman ang pamaagi sang aton pagselebrar, kuntani, hindi naton malipatan nga labaw sa pagkalipay tungod puno na naman ang aton lamesa sang pagkaon, tungod madamo kita sang regalo nga nabaton, amo ang pagpasalamat sa aton nga Dios sa tanan nga grasya nga iya ginhatag sa bilog nga tuig kag pagpadala niya kay Jesus nga iya bata nga aton manluluwas. Kuntani, hindi man naton malipatan nga ang Christmas amo ang kahiwatan nga nagahatag sa aton sang kahigayonan nga mapabatsyag sa aton isig katawo nga sila aton ginaulikid kag ginapalangga. Christmas is the season of joy, love, and happiness. So share joy and love subong nga Pasko. Give love on Christmas Day! Sa tanan nga Pilipino, sa din man nga bahin sang kalibutan, Merry Christmas! Malipayon nga Pasko sa aton tanan! Ang ini nga Christmas feature story ang isa na naman ka produksyon sang News and Research Department sang Bombo Radio Iloilo. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Inyo nabatian ang Christmas Day feature story sang Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabomboy nga gaon ta balita ni Bomboana ano natabo niyo nga nakabunggo sa poste ang isa iya ka gwardya ginbawian gid ini sang kabuhi. Bombohana sa report, please go ahead. Patayan isa ka gwardiya matapos nakabunggo sa poste sa barangay Abangay Pototan, Iloilo, subong gid lamang ang kagaw sa Pasko, Disyembre 25, Bombo Chama. Kung tuliin man ang biktima rin kilala kay Nixon Las Marinas, 27 anyos ang tatakay din Iloilo, kag ang kaupod man sini nga bike rider sini amo si Benjamin Taontod, 31 anyos ang Bayawan City, Negros Oriental. So, dito man, pwede dito Bombo Radio sa Senior Master Sergeant Noelia Peñarubia, investigador sa Pototan Municipal Police Station. Iyagin pa sa agaho na alas 3 ng aga, may nagkamatuloy sila sa report man sa isa sa mga residente sa ininga barangay Tatakay o barangay diri sa may sa tapos sa Pototan, kung suliin man nga may naksidente sa mga area, kung suliin man madasig ang pagpadalagan sa ining biktima sa ilang motorsiklo
nga nagarin pa diri sa siyudad sa Iloilo kag magpapauli na kuntani sa area man sa nga dingle apang sa matubong nga bahin na nakabunggo ini sa poste na lose control kag nakabunggo ini sa poste Bombochama sa subong man din na din nga daw patan inidala sa may hospital apang inigaraman nga dead on arrival kag diri man ang iya nga kaupod Mac Rider Bidaton ini Bombochama yari bala kay kabati naton ang pahayag ni Senior Master Sergeant Noli Peñarobia. Bali mga kasado alas 4 mga kabatong kami katawag namin na tabuang disgrasya sa pan sa barangay Bangay Tututan Iloilo. Sa dati sa mga disgrasya ng mga driver sa tricycle, motor na si Nixon Lorcadas Marinas, 27 years ay lived-in partner sa residente tagkatakay din Iloilo ma'am. Kag may back rider ni siya si Benjamin Stimet Konsod ang taga Payawan City, Negros Oriental. Itang nabiyay sila alin sa Iloilo, pakatso sa Dingge. Aksidente sila nga nakabunggo sa may puno ka poste sa may street light. Dira sa may barangay Bangay. Alam ma'am? Yes, madasig ang pagpadalagan sa person driver, sir? Oo, makita natin sa damage sa motor, ma'am, mas madasig ang pagpadalaga na kasi ang pangunan niya nga shaft doon nagtikogid. Okay, so going to Pototan, sir, sa Iloilo, sir, ang ining Alin sila Iloilo City? Ako puli ng biktima sa agtatakay dili. Hindi sila nag-aabi sa may barangay Bangay po sa Pototan. Okay. Ako munang pag-abot nila yung mga aksidente sila nakabunggo sa poste at street light. Sir, ang yung trabaho bala, sir, isang driver, sir? Isa yun kuno sa iya nga paano po ni Back Rider, security guard na man niya siya, kaya silang security guard na doon. Okay. So, bali, kamusta naman kayong tangan sa aking back rider niya, sir? Yung back rider niya, ma'am, do mga padilipin lang ng kamoy man siya matamang, naka-outpatient naman siya, ma'am. Parang rider nga si Nixon Dasmariñas, sa mga declare nga DOA ni Dr. John Vincent Pilaco sa Iloilo Provincial Hospital, sa Pototan. Okay, so with this, sir, ano, sir, ang evaluation na kainong balaning driver, sir? Sa pag-investigar namin sa yung back rider, ma'am, wala man sila makainom, ma'am. Kaya ang back rider niya, ang food na security guard, wala sila nakainom. Kaya sila sa duty, ma'am, kapapuli sila sa kwan, Wala man ni sila, sir, sa may nasumalang adi o kung nadala sa pag-iniiban yung mga motorista sa dalan, sir? Wala man, ma'am. Hindi lang sila nakaka-aksidente na bunggas na Bangay. Madulom inang area dira Bombohana. Yes, Bombochama sa pagpasaysay madari ni Senior Master Sergeant Peñarobia nga madulom ang parte ngay na kasiguro na tulukan kay tamaan kada pilang patadalagan man nga halin pa ini sa duty halin sa Mega Welfare Bombochama. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 sa Federation Network in the Country, Bombo Radio Philippines. Sa radio, Bombo. Nagahinga mo man tani nga makapauli agod nga mag sa ulog sang Pasko sa ila sini katag sa kapuluyan halin sa duty ti kapoy siguro na piyungan ining driver hindi mayo nga balita kag sa kadimalason ginbawian gid sang kabuhi. Sa aton sini nga mga kabumbo nadulaan sang kontrol sa iya sini nga motorsiklo. Ti sa mga kabumbo naton dira kung nagakadisgrasya ganing tawo nga kapoy lang sa trabaho ano pagidaihan ang mayara na sang impluwensya sa makaulubog sining ilimnon. Amo na nga kung magmaneho ikaw sang salakyan kag may padulungan ikaw nga parte mas maayo pa magpangita ka na lang sang mga public utility vehicle nibla or mag-commute ka na lang para nga ti hindi na mabutang ya sa lang-alang man kag sa risgo ang imo sini nga kabuhi pananglitan nga mag-inom kag magmaneho pa sang salakyan. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimobot siya mablang cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. Merry Christmas sa inyo tanan.
Para sa the number one most trusted radio network, kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 22 to 28, 2024. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa La Tolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. This weekend is the last Saturday of 2024. Don't miss the chance to spend that day sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Rock Station Band sa concert at the plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ng gabi sa Disyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw, agod nga ang kalinong kag pagigugma, amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang
sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kuntugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar
antes magbook. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tiod nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tiod nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Merry Christmas sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on Christmas Day. Balang ko gid anong sudaan nyo da mo. Siyempre, gininit nga mga leftovers. Halin sa Noche Buena kagabi, bao numero 1, nagit siguro may mga lechon kahapon. Lechon paksiw gid-ino. Sige, enjoy. Enjoy magkita sa saninga hapon sa ating pag-umdanay on Christmas Day. And of course, we're going to give you beautiful and exciting stories. May ara kita wala natapos yesterday, so tapuson natin today ang sulat sa ato ni Marian Sanzaraga and many more. So, tapos na kita sa ating pag-countdown sa Christmas because it's already Christmas Day. Today, start na makita countdown para sa New Year. So, let's check. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Mga kabombo, 7 days before New Year. Well, today, wala traffic sa Dalanon. Kahapon, medyo amuman. Sa linggo kahapon, way na sila. Guro nagluto na sa ilakalanunon. Today naman, nagpahuway. Kaya na tamaan gid. Sa pag-celebrate kagabi, nagsimba, and then nag-Noche Buena. Siyempre, more ang chika-chika. Anyway, today, sige, pamuok-muok kamuda na isang inyong tulog. Siguro mag-uumpisa na naman ang traffic sa mga Dalanon para sa pagpreparar sa New Year nga preparasyon. Base feeling ko 26 and that's gonna be tomorrow. Anyway, this is Tita Regine. Of course, dayon gidya ang Pasko and also ang New Year, and sa gihapon kita ang of the night diri sa kahapon lamang program. And so if something very significant happened sa inyo nga pag-celebrate sa Christmas last night and today, pwede ma-share ang istorya ngayon na, experience ngayon na, or whatever experience nga luyag ninyo nga ipalabot diri sa KLP. Pwede gid nga ma-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ari na aton nga ambahanon para sa inyo tanan sa saning hapon, and today because birthday ni Papa Jesus and the occasion started with everything about love. So here's a song about love from Juniel and Dave Alvarado. Vows para sa inyo. Good afternoon and welcome sa KLP.
You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Janiel and Dave Alvarado, vows para sa inyo mga kabombo as I welcome you again sa Christmas edition sang Palatuntunan. Kahapon lamang program. Pampabuenas kita, Anay, before kita nga magsugod diri sa continue sang sulat sa aton yesterday ni Marian Sanzaraga. Anyway, ari Anay, ang isa ka pampabuenas, mayara kita nga winner para sa aton nga promo 1-2 Panalo Part 23. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Yes, that's right. 500 pesos in cash kag gift pack. Ang dalon pa uli isang aton nga lucky winner
nga taga San Miguel, Iloilo. From Santiago Street, San Miguel, Iloilo. Ang iyang proof of purchase is Birch Tree, 45. 53 anyos, nagabutan sa presensya ni FDA Representative Arlene Puntalan. Congratulations to our winner for this hour, Maria Luz Montaño. Sa liwat, congratulations gid sa imo, Maria Luz Montaño sa Santiago Street, San Miguel, Iloilo. You have just won 500 pesos nga cash prize plus gift pack. Kadto ka na diri. Ang iyang proof of purchase sa liwat is Birch Tree, 45, 53 years old. Congratulations gid sa imo. Oras naton, it is now 2:23 sa hapon. Kag yesterday, nagsugod kita basa sa kay Marian Sanzaraga. Actually, it was all about her desire, her curiosity, kung paano ang feeling kuno kung may nobyo. But the problem was, super stricta ang iya nga mother. So, ginabalan gid siya, hindi ka pwede nga magnubyo-nubyo, anay. Kay hindi pa ina dapat ang sa imo nga isip kung ano pang ginawakal sa iya sang iya nga mother regarding sa gugmang ginatawag kay kuno dako lang nga problema ang itugot or idulot sina sa iya kag makaguba lang sang iya kabuhi. Tinag-think man gani siya nga ang sinanay ko gani naman wala man naguba pa nga buhi niya. But anyway, so because curious gid siya, and then may nagapanguliyag man sa iya, so ginsabat niya ining si Santi, and everything, all of the firsts nag-happen with Santi. First love, first date, first kiss, kag first heartache. Ginbuka gid kuno ni Santi ang iya nga dughan. Gainit kidi ang ulo kay ti siya nag-love gid siya sa matuod pero tigin ang pangalan gali siya kay ti playboy ining si Santi, hindi lang siya ang girlfriend kundi nga madamo sila. So sakit-sakit gid para sa iya pero ti wala man siya sang i-sharean sini kay wala man siya sang giginsugiran anyone from her family members, tapos especially sa iya nga mother. Pero bago na init gid sa ginimo sa iya ni Santi, wala gid kuno ay naging sasapak ini until now kay na init gid siya. Ti imagine first love pa naman niya, pero ti hamba niya anhon mo, that's life. So diri naton sagpunan ang sulat diri sa ato ni Marian Sanzaraga. So Tita Regine, nag-move on ako tita kag padayon ang paglibot sa kalibutan. Nakagraduate ako high school, kaya nagapasalamat nga bisan paano, ginpa-eskwela ako sa akong ginikanan. Bisan pa nga ginakulang man kami permisang kwarta. Second year college ako, sa naggugma naman ako liwat, Tita Regine. Ang malain, kaya ang naluyagan ko, may asawa pa. Balan ko man nga may asawa siya, kag anak, pero wala ko ginapunggan ang akong nga balatyagon. Isa pa, nangisog ako, bagod ang hambal niya sa akon, bulagay na kuno sila sang iya asawa. Amula na galing, kasal sila nga duha. Pero, ginpangakuan niya ako, nga pangitaan niya sang paagi sa ulihi, para nga mapawalang bisa ang ila kasal, kag pakasalan niya ako. Sa isip ko lang, hindi ko na lang anay pagpanumdumon, kay dugay pa man to. Ang importante, ang subong, kag nagapalanggaanay kami nga duha. So palangga ako gidining si Mr. C, Tita Regine, bisan nga amo pa ina ang iyang estado, kag mas gulang siya sa akon. Mangudbalan ko, nga pigado, kag alang-alang ang amon nga sitwasyon. Siyempre ginhalungan ko gid ang akon kaugalingon. Balaan ko nga daan, nga kung ano gid man, ako gid ang perde sa ulihi. Pero wala gid ako magunahuna, nga sa amo man gali sini nga rason, nga bayaan niya ako. Bangod nga hanggang kiss lang gid ako sa iya, ay nadula ang iya pasensya, kaginbayaan niya ako. Ang gusto niya may matabo sa amon, pero hindi ako ya amo na kaisog para nga pasugtan siya. Sa gihapon, nagapangibabaw ang akon nga kahadlok kay nanay, kung mabalaan niya kung ano ang akon ginapanghimo. So for the second time, nasakita na naman ako, pero balaan ko, mas nakapamaayo ato, nga siya na mismo ang magpalayo sa akon, kay kun ako lang, do hindi ko kaya. Sa gihapon, wala sang ihibado ang akon pamilya sa ikaduha nga relasyon nga ginsudlan ko. Tita Regina tapos lang iniha, pero wala gid sila yasang may nabalaan. Sa ulihi,
Nagpakabuot na lang ako, tita. Gintapos ko ang akong pag-eskwela sa kalipay, isang akong mga ginikanan, ilabi na gid ni nanay. Bangod nga naka-recover naman ako sa mga kabiguan ko. Kung madumduman ko gani, mangupos ako sa kahuya sa mga ginhimo ko. Ilabi na gid sa akong relasyon kay Mr. C. Kung kaisa ginoisip ko, ano ay han, kung nabalaan ni nanay, ano ay han nga kasakitan ang naaguman ko sa iya. Tiyan mo na nga nagakalma lang ako sa buong tita Regine, nagatrabaho na ako sa subong, may mga nagapanglayag sa akon, pero wala na ako nagadali. Nabalaan ko na kung ano ang feelings ang may nobyo, kag nabalaan ko naman kung ano ang feelings ang gintonto, kag ginbayaan. Gani wala na ako nagadali sa buong tita, kinahanglan ko lang nga magpakatawhay. Kag tagaan tiyempo, nga makilala ko anay isang maayo ang tawo nga nagapangaluyag sa akon. This time, gusto ko nga mangin maayo na ang dalagan sa akong relasyon nga sudlan. Kung may maluyagan na gid man ako. Kag bangod may trabaho naman ako, ang plano ko, manugid ako syempre kinanay, kung gid man, mag-decide ako nga magnobyo na. Pero syempre, isugid ko lang at first boyfriend ko. Kag hindi nga pang tatlo na, ay budlay na, basi masarmunan ako, halin sa aga, tub-tub sa gabi. Anyway, hasta na lang din ang ako niya ma-share, parte sa patag sa pagkigugma, Tita Reg. Halo lang kita tanan, ilabinigid sa pagpili, isang aton nga palanggaon. Merry Christmas sa aton tanan. Ang tagsulat, Marian Sangzaraga. First of all, congratulations sa imo girl. Grabe ka gid magtago. Why gid sa minabalaan ang imo nga family. Bisan nga nagutay-gutay na ang puso mo. Why gid just ang minakasatom, no? Syempre, basi kung madugangan ang sakit, no? Kung mabalaan, ginsupak mo ang luyag ni nanay mo. But anyway, sa imong nga curiosity, I guess, sa two relationships that you had, nasabat ni gidman, no? Ang imong nga mga pamangkot. How is it like to have a boyfriend? How is it like to be broken-hearted? And how is it like nga bayaan? Well, anyway, so tanan ko na nga mga difficulties nga nagkakalatabo sa aton nga kabuhi, those are opportunities for growth. Opportunities for us to learn and opportunities for us nga mangin wiser. So, good luck. Hindi mo mong kinanlan, no? Nga magdali, gid kay ti kung siya na gid man na, mabalaan mo muna sa self mo. And let's hope this time nga after those two experiences, mas mangin maalam ka na sa lantaw, sa kilala, kag sa kumbaga, sensorahon mo gid sang maayo, no? Ang tawo kag ang iya nga katuyuan. Although hindi mo man ako mabalaan, hindi mo gid na matungkad, no? Ang character sa isa ka tawo kung if you cannot be together with him. Di sige lang sa mga inersyal nga pagpangkilatis mo, I just hope nga maka-jackpot na gid ikaw, the right person para sa imo. So good luck. Merry Christmas also, Marian Sangzaraga. Oras natin, it is now 2:31 sa hapon. Sige hapon, this is Tita Regine on Christmas Day. Dito sa KLP, magapanambalik kita. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sang isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanan kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan.
kag ang kadagata nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kagang experience ng ibang nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kung major ang imo balak loan. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Program, alas 2:41 ang aton nga oras sa gihapon. Kaupod niya si Tita Regine. And wow, this is nice. Si Lola G has found time to write to us again. So basahon natin ang iyang letter today. Dearest Tita Regine. Hello, KLP lovers, viewers, and regular senders in the entire universe. Merry Christmas gid sa inyo tanan. Ilabi na gid sa imo, Tita Reg, kag sa Bombo and Star FM family. Dumaubos na akong istorya, Tita ba?
Okay naman guro, no? Mahatag lang ko mensahe sa mga ninong kag ninang this Christmas Day. Ay sila man ang mga importante nga tinuga sa kabuhi sa mga kabataan, tubtub sa ila pagdako, tita. Ay dali lang. Pakilala ko anay bala ang inyo amoy lupa. Uy, amoy tanom kag amoy hayop. Uy, nga lola, si Lola G ni gali, tita. Di pa man senior, manog pa lang. Wala pa 20% discount kag wala pa sang pension, tita. Sana later, God willing. Bisan gamay lang. So ibalik natin sa mga ninangs kag ninongs, tita. Dapat tani, no? 18 years up sa mga suod gid sang ginikanan or relatives and neighbors, ina sila sang pamilya sang bata. Kag sila magaserbe second parent sang kabataan. Maga-advise kag maga-provide sang spiritual nga kinahanglanon. Kung may i-share sila nga mga material nga bagay, mas okay. Pero hindi sila obligado, tita. Ang ninong kag ninang, hindi pwede magminyo sa ila ihada or ihado, tita. Ambot lang sa mga iban nga magkumpare kag magkumare. Di ko familiar, tita. Siguro, isolated case ara. Sa ako niya, tita, isa lang kaninong, kag isa man kaninang sa bunyag. Isa confirmation, isa man. So, kilalahay gid kami sina. Kag always gabaton ko gifts, tita, sa mga special occasions. Kag mga manayanaya ina sila nga duha, tita. Friends, hindi na sila sang amon parents. So, do pamilya na, amon nga pagtamdanay. Until now, pati sa mga kabataan nila, tita, as if nag-invest din sila. Good relation. Hehe. Sa mga ihado, kag ihada dira, kung may mga edad na sininong kag ninang nyo, kabay nga madumduman man ninyo sila. Sa akon mga ihado kag ihada, thank you for inviting me sa inyo kasal, birthday, kag sa mga family gatherings. Blessed gid ko, tita, kay kalabanan, may work na. Iban abroad, may mga nagsiman, may officials, kag iban kapitan na, tita. Sana magparamdam na, ari lang si Ninang for your precious gifts. Joke. Siyempre, always praying for your safety and happiness. God bless you all. So, thank you again, Tita Regine, for reading. Sensya na, kay senior na. Senior na lang, kiwi na ang pagsulat. So, God bless, KLP. Enjoy lang sa fibers. Less ang carbs sa meals. Always practice healthy living, lifestyle, tita. A blessed holidays. Sa gihapon, Lola G of Iloilo Province. Cute niya permiso kay Lola G kag mabatyagan mo gid, no? How jolly a person she is. So thank you again, ha? Mga beautiful gito nga reminders para sa mga ninong, sa mga ninangs, also sa mga ihadas, kag ihados. Hindi kinahanglan nga magpalagyuhanay, diba? Kag mas manami, if you can develop a beautiful relationship inang nagakabigay na gid nga family. So Merry Christmas also sa imo, Lola G of Iloilo Province, and thank you so much for finding time again to write diri sa KLP. 2:46 sa hapon, magabalik kita with another story pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Isa katawo, mas Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Mamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon.
Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung hindi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud hindi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon, agud may banding, kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon, kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig, agud mangin husto ang kabulusgon, kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas, kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga Story for today is from Ma'am Sambarotac Viejo. Dear Tita Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko kamo sa maayong adlaw sa staff sa Bombo Radio kag sa matag palamati sa sininga programa ilibinigid sa imo Tita Regine. Tawag lang ako kay Ma'am, 42 years old. May 6 ka kabataan, 4 ka babayi kag 2 ka lalaki. May kasaysayan man ako nga tubtub-subong nagatulo ang akon luha kun akon madumduman ilibinigid ang kabudlayan nga naagihan sang akon nga kabataan. May natabo nga problema nga amo ang gintunaan sang pag-antos namon. Year 2007. Abi ko hindi ko malampuwasan. Nagabusong ako sadto sang ikalima ko nga bata, ang hambat sang doktor, isesaryan ako. 7 pa lang kabulan ang pagbusong ko sadto tita. Bulan sa Agosto, nagpang-hold up ang akon nga bana, 13,000 pesos ang nakuha nila. Pero sa akon bahin, Tita Reg, wala gid ako kahibalo sang ginhimo sang bana ko. Ginsugiran ako sa akon mga utod nga may ginhold up nga tawo. Ang description sa nang hold up, ginsugid man nila sa akon, apang wala lang sa akon, kay sa akon huna-huna, hindi mahimo sang bana ko ang kalainan. Kay bisan sa mga kabataan, hindi siya maluyag nga manguha sang iya kaiban. Bisan sa tanom, naakig siya kung manguha ang mga bata. Pagkaaga, nagpabanwa ako para kuhaon ng bugas na ginpagaranturan ko. May isa ka babayi nga nagambal sa akon. Ari, damo ni kwarta. Tinagsabat ako, ano damo kwarta? Nagpagarantor lang ko gani para may bugas kami. Dayon ko lakat, hapon ako nagpuli. Apang sa balay, nagdinakpanay na gali. Pag-abot ko sa amon barangay, ginpapanaog ako sang akon pakaisa. Siling niya, ma'am, panaog anay. Ari di ba na mo? Kingkulbaan ako, Tita Reg, kay may mga pulis. Ano sala ka ba na ko? Siling ko. Sabat niya, pamangkuta siya. Nagdiretso ako sa ginapahamtangan niya. Nga nga ginadakop kanila, ano sala mo?
Hambal ko. Sabat niya, ma'am, kami ang nang hold up kahapon. Siling ko, ano? So daging takluban ako sang langit, tita. Kag wala niya ginpanumdum ang sitwasyon ko, kag pati ang mga kabataan. Magagmay pakaayo ang mga bata. Nagahilibion ako, Tita Reg. Gintampa ko siya. Madamo pa kami sang ginistoryahan sa mga pulis. Sa ulihin, nagpauli ako. Hindi ako makahibalo sa akon himuon. Amo to gali, nga minaghambal, madamo ako kwarta kay gali, sila ang nang hold up. Daw GA ako nga wala hinalungong. Nagabot ako sa balay, Tita Reg, kag ginhakos ko ang 2 ka tuig ko nga bata nga nagahibi, nga ginapangita ang iya nga amay. Ako nagahilibion man. Adlaw gabi nga nagahibi ako. Wala nagakaon. Daw wala na ko gana nga mabuhi. Kung kaisa, ginakumos ko ang akon tiyan, kay gusto ko hulugon ang bata. Gindugo ako, Tita Reg. Ginuntat ko ang pagkumos ang akon tiyan, kay nahadlok man ako nga mahulog ang bata o kung mapatay ang bata sa sulod sang tiyan ko. October, bulan nga inugbata ko. Gindugo ako. Naghambal ako kay nanay, nay, may dugo bala ang underwear ko. Hambal ni nanay, dali lang, makadto ako sa mga utod mo. Masugat ka paltera. Wala nagasakit ang tiyan ko, Tita Reg. Pagkagabi, mga 12 midnight, nagwa ang dalag ko nga mga dugo, daw inumol kadako. Pagkaaga, ginistorya ako ni nanay. Malakat kita sa hospital. Pero wala lang sa akon. Nanghimos ako sa mga lalabhan ko. Pagwa ko sa balay, nagsumpit ang dugo, Tita Reg. Doon nagapangihi lang ako. Do sa wala lang sa akon ang pagpahanumdum ni nanay, kay huna-huna ako, mayad gani nga mapatay ako. Pero sa pihak sa huna-huna ako, isakripisyo mo ang isa, paano ang 4 mo? Gani, naglakat kami. Pagabot sa hospital, insigida, sakay sa ambulansya, pakadto sa putotan. Pagabot dito, insigida, ginsisaryan ako dayon. Gamay lang ako maubusan sang dugo. 3 days, nagwa kami. Tulughungan patani ako sang dugo, galing kay wala kwarta, nagpirma na lang ako. Adlaw-adlaw, nautanan lang ako ni nanay, hasta nga nagbalik ang kapagsig ko. Sa tion niya gin CS ako, ang nagantos, kabataan ko. Nagpanggarab sila. Bangod sa sitwasyon ko, hindi ako makabulig. Grade 3 ang subang ko, grade 2 ang ikaduha, kag kinder ang ikatatlo. Sa isa ka semana, kaduha lang ka beses ang eskwela nila, laban absent. Sa isa na kabulan ako nga na CS, nagbulig na ako trabaho. Nagakaresulta ang akong nga operasyon, Tita Reg. Ginatagaan lang ako nila bulong, tungod wala ako kwarta nga ibakal. Nagahibi ako, Tita Reg, kay CS na ako, wala pa ako bana nga nagasuporta. Tub-tub san nga kaya ko. Maniwang pa ang bata ko, kay wala sang sustansya nga nagasulod sa lawas na. Abi ko, Tita Reg, disabled ang bata ko, pero sa kaluoy sang Diyos, mayad man bala ang bata ko. Luwas lang nga maniwang siya. Daw hindi ko na kaya, do nagakadulaan na ako sang paglaom, Tita Reg. Wala man sang suporta halin sa pamilya sang bana ko. Pero ang kabataan, padayon gihapon sa pag-eskwela, sa pihak sang mga kabudlay. Kung kaisa nagagarab ako, ang akon anak nagaaba sa likod ko kay kapalahibi. Hindi ko man mabilin sa kay nanay kay hindi sila kapahipos. Sa ulihi, Tita Reg, nagdamgo ako dako nga bukid. Sa idalom, madamo sa mga tawo. Sari-sari nga kolor, kag malagba ang ilang mga bayo. Apang, may isa nga mataas, nagabayo sang puti. Sa palibot nga puno sang kakahuyan, tagsa ka puno may karatula nga Mateo chapter kag verses. Naghambal ang nakaputi isang bayo nga tawo nga basaha ini. Nakabugtaw ako, Tita Reg. Ginkuha ko ang Biblia.
Ginpangita ko ang Mateo 11 verses 28 to 30, ang nakasulat, kari kamo sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan, kay papahuwayon ko kamo. Itakod ang gota, kay ang akon gota mamagan. Nangin inspirasyon ko ang Ginoo Tita Reg. Nalampuwasan ko ang kabudlay, kasakit, mapilahan kabulan, nakagwa ang akon bana. Na-dismiss ang kaso. 1 year, 9 months nga napreso siya. 2009, na-stroke ako, na-paralyze ang katunga ko nga ulo, hindi ako masyado makahambal. Nagakiwi ang baba ko. Ang mata ko nagakirhat. Kung ako ang magtulog, mula nagakipot ang piha ko nga mata. Pero bisan amo sini ang natabo sa akon, nangin mabakod ako. 2015, nadisgrasya sa motor ang bana ko. Nagsuok ang tikod niya sa pangulihi sang roida sang motor. Na-infection ng pilas, gani kinahanglan nga panguhaon ang dunot nga unod. 11 days kami sa hospital, gani ginbiling ko ang kabataan sa utod ko nga babayi. Nagsalig man ako kay may binlan ako sang kabataan. Gani ginantos ko ang kabudlay, kagutom sang pagbantay ko sang bana ko sa hospital. Kung kisa nagapauli ako para checkyaron ang mga bata, dayon process sa mga papeles namon. Nagpauli ako liwat, pagkaligad sang 4 ka adlaw. Naglalain ako, kay pag-abri ko sang balay, kay higko. Ano? Ari makabataan sa balay nagatulog? Pamangkot ko sa kaugalingon ko. Ang lusong, halo, upasang humay nagalapta. Sa lamesa, kaldero, kasirola, buksan ko, batok ang linugaw. Dayon ko gwa. Ginpangita ako ang gamay ko nga bata. Naglakat ako pa kadto sa eskwelahan sa 3 ko ka elementary nga kabataan. Wala didto ang manghod nila. Nagdiretso ako sa 2 ko ka high school. 2 kilometros ang kalayon sa amon balay pa eskwelahan. Ginalakat lang na nila Tita Reg, adlaw-adlaw. Wala balon nga kwarta, kanon lang, wala pa na sundan. Nagadalain ako Tita Reg, nagahibi ako, kay dala ka mga magulang ang manghod nga kalayo sang eskwelahan, kay tungod wala sila sang bilinan. Pagabot ko dito, ang bata ko nagapungko sa kilid sang subang ko nga bata, nagapamati man. Pagwa nila, pinamangkot ko sila, nga aamo sadto ang sitwasyon sang balay, kag ang manghod nyo nga ang adala nyo. Gali, kay ginaaway sila sang tiyo nila. So nagbalik ako sa hospital, ginsugiran ko ang bana ko nga kaluluoy sa makabataan namon. Nagabayo na lang. Ang isa ka salmon lugawon sa gabi, ang isa ka salmon nga nabilintig angon pagkaaga, pamahawan, balunan pa nila nga anom. Ginabulos-bulusan lang nila kungkong ang manghod kung kapuyon kalakat. Nakagwa kami sa hospital, nagpirma lang ako kay kulang ang ginbayad ko sa hospital. Sa bill namon nga more than 18,000, 6,200 ang bilin. Maayo man, isa ka tuig kag tunga ang nag-ayad ang pilas niya sa tikod, kay kadako sang unod nga wala, nagagwa ang tulan sa likod na. Oh. Well, I guess, hindi lang kita ana, hindi tagid matapos ang sulat diri sa ato ni Ma'am sang Barotac Viejo. So, pabusan ta ini ha, for the meantime, sa inyo man yung mga istorya dira, nga paligid, nga ma-share man diri sa kahapon lamang program. Anytime, feel free nga i-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon pwede sulaton kag i-send nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, after sa KLP, ang mga dramas nga ginakalang kaganyo gid. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. So, buwas kita, balikay liwat sa pagtapos diri sa sulat ni Ma'am sa aton. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Merry Christmas, good afternoon, and God bless.